to do. Pwede na kamo ka-like and subscribe ha. To those nga wala pa naka-like and subscribe sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So, i-search mo lang sa YouTube bala, Bombo Radyo Bacolod. Pagwas na iya, i-subscribe mo. Okay? Sige. So, sa liwat, initaran ang aton iya nga diskusyonan. Samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga agad rigid lamang sa Huwebes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So sa liwat subong iya nga aga, kamustahon ta naman ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga ugnat sa balita sa patrol, madulong sa aton ni Bombo Carla May Defensor. Sa subong iya nga aga, damo na nagapariser naton yung mga kabombo ho, ti iban subong niya, mamat-amat na, wali na maulo exercise na lang taya kay do ka mahal gidya sang gasolina, no? Amo ring gina bakho sa mga kauturan ta ang kamahal sang presyo sang gatong. Te kaina hambal talaga ni ang national government siya tinagahambal ang LTFRB gahambal para sigon ang fuel subsidy para sa mga drivers. Ti amo ni ayhan ang solusyon ni subong hao, fuel subsidy or nga hindi mahimo amo na lang hambal naton nga hindi mahimo sa gobyerno nga i-suspend subong ang excise tax. Amo na lang ginambal nga do ka ay kabudlay gidya ang imo yang solusyon do ka hindi gidya bala amo haw. Okay, ang tendency sinapi sa nga may subsidy ti mataas gyapon ang presyo sang gatong. Amo ni ang ginakumod ni sang aton yung mga kauturan iban ganin man bike na lang taya pag-amos ni no, mag-amos ni pagkahimtang niya bulo bisikleta na lang ta. No, ti ang mga drivers kahapon ho may ginapatigayon iyang ano ni gani pagtawag, no, ang holiday bla, ang people's holiday. Okay, sige, no? So, amo na, no, sa aton niya nga mga kabombo, pero chikeron tanay blang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod subong iyang aga si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, good morning! Sa North Terminal diri sa syudad sa Bacolod, Bamboan, ti makita diri naton nga daw duba pa lang diri ang masipatan naton nga mga PUJ nga yari diri sa subong Bamboan kag makita naton ti may mga taxi na gidiya nga daan nga naga-parking sa diri sa may North Terminal Bamboan, no? Ti kasunod man dinhi sa ginpatuman nga drivers holiday kagapon Bamboan. So nagsugod ang drivers holiday kagahapon sa aga alas 10 ang aga Bamboan. So aminado ang Secretary General sa undok nga si Diego Malacad Bamboan nga hindi mabatsyagan ang ginpatigayon nga pag-untat biyahe ukon ang pasakop sa mga drivers nga nagpasakop sa drivers holiday kagapon Bamboan, no? Kung makita man naton sa gyapon nga madamo sa mga PUJ kagapon ang mga nagapakalto pakari diri sa syudad sa Bacolod Bamboan mapa north or south man nga mga salakyan o kung mga PUJ makita gid naton sa gihapon nga madamo ini sa ila amo ang biyahe. So mga 700 to 800 ka mga drivers ang nagpasakop kagapon Bamboan sa ginpatigayon nga drivers holiday. So nationwide ini kagapon nga ginsugdan ang drivers holiday Bamboan ti diri mga 700 to 800 o kung 30% lang, no, porsyento ang nga nagbuhin nga mga nagbiyahe nga drivers kagahapon diri sa syudad sa Bacolod Bamboan. So sa gyapon nga ti aton siniya nga mga kauturan nga mga drivers sa bisan pa Bamboan nga nagtaas gid ang krudo sa gyapon ang iban nga nagbiyahe pero ang iban diri Bamboan ang mga kalabanan gid diri, no, ang mga nagapang arkila sang salakyan Bamboan o kung nagina-arkilahan ang mga PUJ bangod nga ang iban diri nagaayo nga kung pwede panubuan ang renta sa mga PUJ Bamboan para at least nga may maipuli man ini sila sa ila sini nga biyahe Bamboan. Ti ang holiday nila ti may
Kay kahapon duway man untat biyahe do amo magyapon ng mga jeep nga nagabiyahe Bombo Carla. Din sila nag-rally kahapon waay man. Yes, sa Bamboan, wala sila sang may patigayon nga rally kagahapon. As in, naguntat lang gid siya. Bali, tiso naman to nagtigad nga interview naton kay Diego Malacad, Sir Diego Malacad nga mangita na lang sila alternative ang ubra pag iniiban Bamboan nga kung maguntat ini sila sang biyahe Bamboan. So butang balon niya naguntat lang gid siya biyahe that is why nga why ta may makitaan kahapon nga nagrally nga mga utod naton abi nga mga drivers sa Bombo Carla. Yes, wala ini sila sang maginistoryahan nga patigayon ini sila sang rally. Only lang nga ako na maguntat lang gid ya sang biyahe Bamboan. So sa ila lang ini sila balay o kung mayara dara sila iban pag gid cobra dito na lang ini sila nag-ubra Bamboan. So mga 30% lang sa aton sini nga mga drivers diri sa syudad sa Bacolod ang nag-cooperar sa ang nagpasakop sa drivers holiday kagapon Bamboan. Sa bagay bla Bombo Carla no ate kung mag-rally sila hamo man gyapon insakto na nablang hindi man gyapon nila amo na panawagan na gid sila pero iban nga mga drivers gani hindi na lang mag-participate kay for isa kadlaw bala Bombo Carla nga way kay pauli is pamilya mo alangan mo pangangahon sila. Amo gid gani Bamboan no okay lang diri kung may mga ini sila may mga iban tagin nga palangitan-an at least bisan hindi sila magbiyahe may kita man sila sa gihapon na Bamboan no. So may man sang patigayon nga meeting kung tani kay Bacolod City Law District Congressman Greg Gasatayaw galing kay kagapon wala ini siya attend sa ila sini nga meeting. So bali Bamboan nag-meeting na lamang sila kahapon tuhoy sa ila nga ipadangat nga question sa lokal nga tuhoy sa pagsaka sa plite Bamboan. So na-decidean nga mayara sang piso kada succeeding kilometers ang ila sini recommendar nga igataas Bamboan. So kung pulo ka pesos ang first 4 kilometers susuno kay Diego Malacad kung magdugang sa isa ka kilometro madugang man sang piso Bamboan. So hindi na to ang una to nga 25 pesos why na to? Inaya Bamboan ti lang to yan no ang lantaw lang nila nga dapat nga aplete is 25 pesos ay kung i-level sa presyo sa crudo Bamboan so dapat kuno 25 pesos. Pero kung mag-25 pesos Bombo Carla do tanan magkalahulog na gid nas bangko do hindi dagid bala I mean intindihan tanang mga drivers naton nga amo man gid na kumbaga para nga makabawi sila pero dapat dire win-win solution kay na lang na ang mga commuters karon kun himuon iduso gid nila nga 25 pesos so which means subong ang ginaduso naman nila sa karon is pila sa 4 kilometers magambal ka 4 kilometers let's say halin diri sa Lacson Bombo Carla pakadto Libertad dala pa na sang 4 kilometers no yes Bamboan so 10 pesos so kung magdugang isa pag kilometro magadugang ini sila sa piso. Bamboan pero ini Bamboan may baluan gid dinhi by next week kahit i-consolidate pa Bamboan no ang ila sining ang bala Bamboan ang plite sa kada area diri sa syudad sa Bacolod iga-checkeron pa ini nila para malantaw kung pwede gid mapadugangan piso Bamboan ang plete. So mabalanta ni next week Bamboan no kung pila gid ang igasaka pero proposal nila is 1 peso Bamboan. Per after matapos ang first 4 kilometers sa succeeding kilometer 1 peso ka. Okay man. Yes, Bamboan. So Bamboan pamatian bala naton ang payag gikan kay Sir Diego Malacad. Nagati may makigsabat man nationwide. And sa statement sa mga television network, almost 33% sa bilog na Pilipinas ang nag-reduce nga driver. Wala na nag-iay. Balik sa ginang official gid man niya mga alas 10 pero kagahapon pa may nag-inisyal na paway kay hindi naging magwantak ng bilis ng krudo. Sa bilog na Pilipinas, reported no kay ginpang kulit ang dasot. Nagalambot na sa 30% bilog yang Pilipinas pero very particular sa
Bacolod daw mga ara lang sa 700 to 800 lang ka individual lang naguntas biyahe. Well, ginopisyalize kagi nati ang to gina do nagbudlay man kay nagmeeting kami dahil pagka-alauna after sang supposed to be dialogue kay Grace Gisataya. Dali kay wala sa nakaabot gin reset boss alas 10. So gin na lang kagina nga i-suggest na lang nga magpasaka litihan ipa na lang paaprubahan na lang sa local government unit. Kung hindi yun man makaya subong kasi posible next nga administration kung daw wala na gid man sa opisina subong nga mga graduating ato nga mga well ang gin-agreehan to supposed to be piso ang dugang no sa kada succeeding kilometers. Halimbawa ang first 4 kilometers naton is 10 ka pisos. Kung may dugang siya nga isa ka kilometro, madugang gid siya piso. No? O kung may succeeding kilometer, amo na madugang na lang. Okay. Piso. O kung may succeeding nga 1 kilometer, 1 kilometer. I-connect lang namon ang tanan nga proposal boss hindi mo ni parehas ang distansya sa tanan nga ruta mo. So tanan nga datos boss i-connect namon kag i-consolidate kag mo pagpasa sa local government unit. Sa diverse holiday, so 14 atigayon gid ini sa mga adlaw. So sa inyo sini nga paglantaw sir do okay man ang biyahe ay. Ang diri hindi pa masyado basta no pa man ang mga driver operator pero sa iba niya probinsya like Manila, Iloilo na kinagamo na kay ginagyutay na lang ang salakyan. Kasi nga ginakaabot pa man lang naton sa pumuluyo na dapat lulupod kita nga makig-away sini para ma-meet natin ang win-win solution bala kay kabudlay man nga ang masafer per may driver lang do kaluloy per may driver lang kasi ang iba nga mga stakeholder dapat makakontribute sila sa ilang bulig. Yes sir. Si sir, what if ni sir no matabo man diri ang tabo sa iban nga lugar ang nagkinagamot ano di ang una sini nga paghimuon sir? Well, i-address ta sa estado kaya ang estado may regulatory body siya kag may police power siya to regulate. Ang amo niya gata indicator lang nga may problema ang Pungsod Pilipinas sila din ang Bacolod. So dapat ang nagapungko sa gobyerno, nag-represent in behalf ng gobyerno, dapat pagtuon na sa kung anong pinaka-immediate nila nga solusyon kaya hindi man na pwede nga ang ma-regulate ang driver, ang mapasaway driver, ang mapatuman driver man. So dapat ang nag-represent sa gobyerno, magtutok sa pining problema sa mo. Ang driver sa lidi ka ba, gindeklarar siya sa mga driver nga gapangar sila. So ang operator, yung driver operator, kung hindi siya gusto mauntat ang iya income, so mapilitan din siya nga magbiyahe as driver operator, pero ang driver yung nga nagapangar sila, ay bugat na mag-800 kadang 1,008 na krudo. So mga more than 2,006 ang nakadto sa gawas niya nga bulsa. So dapat mabuhay ang driver, dapat mabuhay man ang operator. Pero kung ang buhion, sabing gasolinahan ng gobyerno, tungkol sa niya mga taxes, wala pulos nga klase sa gobyerno So sir, ini sir 700 ni sir nga pasakot sa subongad. Kuha yan. General na, bali, membro na sang undok, may membro man na sang stone, may membro man na sang sibakda. So bali, wala na nga federation, basta driver mo. Ang kuwan sabay, ang driver, voluntaryo siya nga nagbiyahe, kag voluntaryo man siya nga makahuway. Base sa inistoryahan naman subong, kaya wala man may violation kung hindi ka mag-report, basta as long nga pabaloon mo lang ang operator mo, hindi kaya mag-art sila. Why na may federation, wala na undok, wala na stone, wala na sibakda. So for the meantime, amo na, ako makaya pa natin nga mag-holiday, iti, dayonon tabuas, pero kung hindi na makaya, ay try natin kung di kita makalambot, kay ang driver sa holiday, kasi hindi man na sa bilis ng produktong petrolyo, hindi kung hindi nagid tatalik tayo sa dalan. Bombo Carla? Babaat. Oo. So ang meeting nila with Kong Greg, kundi supposedly kahapon, so na-reset today. Ay, yes, babaat. May baloon na pagit nino ang dugang pagit ng mga detalye sa ila sini nga pag-istoryahan regarding sa pag-saka sa plete babaat. So, ano gidya, no? Literally, ang mga drivers iban gauntat biyahe pero wala sila naga-rally. Hinablang butang balon, Bombo Carla, gatipon-tipon sila kag may mga bit-bit na sila nga mga placards sa kunano dra, no? Pero kung tanawon mo sa dalan kahapon niya,
mga drivers gani hindi naman kumporme nga mauntat gid sila kay ti amo na lang hambal naton Bombo Carla why man mamatag sila isa ila bugas kung mauntat sila biyahe mo. Yes, sakto kita mo wala sa nga may paghatag sa isa sa nga kasi nga sa isang adlaw nila nga biyahe ati diri nga nila dito sa Bumbuan sa diri sa terminal tayo lang ang naga-parking pero makita natin sa dalanon diri sa syudad sa nga Bacolod ang Bumbuan di madamo-damo ko na madamo na yan sa mga nagapakagtupakari nga nagakuha sa mga pasahero. So amo na kabay pa nga ini mapamatian ning by next week kay ginahambal ya masaka naman presyo by Martes sa sunod semana pero hopefully mabatyagani kag hindi magsaka ang presyo sang gatong by next week kay sus nano man yang pagkahimtang Bombo Carla nga tanawa bla subong ang mga sa gasoline station tag dibla puro line of 8 ang presyo mo 84 85 sa diesel 80 sa gasolina 81 ang premium pero inaiya sa mga gas stations bla nga do alalangay ang presyo pero may ara daiya gas station nga mahal gid na siya Bombo Carla line of 9 na siya siguro subong mo. Yes, amo gani abang mo ati kung natawon pasado o pasar gid ang grado mo kun grado kung grado pero kapasalamat ka na. Yes, amo ganda mo iti pasar na gid yan pero kung sila nga sa gasolina atin medyo alang-alang kita dira amo mo kay grabe na gid nagdangat na sa 80 pesos ang presyo sa gatong Bumbuan ang iban ka mga gasoline station sa Bumbuan pinagdangat na yan sa 90 pesos ang presyo sa gatong Bumbuan ibang magtaas na gindada sa simana amo ni nga kung sini kapag bantayan Bumbuan iban gani nagakampal na lang yun nga himuon na lang yun sin kay tukal dira naman lang yun padulong grabe no. Yes. Ano na lang kita Bombo Carla kung mag-shin ang presyo sang gatong man? Amo gid gani Bumbuan kung medyo do kasakit na gid o kabugat na gid sa bulsa ini nga 100 pesos amo po so, siguro before nagatugong 100 pesos okay pa ya kay ti ang presyo sang gatong is madulong pa Bumbuan yara pa sa 50 pesos ang presyo sang gatong Bumbuan so kung subong dito medyo mabugat gid sa una 2 ka litro ang shin mo subong ang shin mo isa na lang gid ka litro Bumbuan so amo ni subong nga ang ating sini nga mga drivers kakabulayan gid o mabugat gid para sa ila mo. So amo na no ay do ka manghakroy na lang gid kita sini Bombo Carla no amo ning tuliya nga sitwasyon anyway hopefully mamatian no kag tan-awon taman ang mga resulta sinasang dialogue kay ang pinakalyabi siniya Bombo Carla ang national government gyapon kay sila na makakumpas dira kon anong himuon tabla para sa sining pagpanubo sang presyo sang gatong no anyway pareho na subong Bombo Carla damo gyapon ga biyahe mga drivers way gid gyapon choice apisa nagapanghakroy sa presyo sang gatong ya mabiyahe gid gyapon Bombo Carla. Yes, amo gid gani Bumbuan gabiyahe gid sa gihapon hindi madamo gid sa gihapon ang mga nga sige ang ila sige nga umura hindi ang madamo gid sa gihapon natawon sa mga computers nga umon madamo sa computers ang syudad sa Bacolod Bumbuan. So muna Bumbuan ay ako lang taon kung weekdays ya Bumbuan niya madamo gid sa mga pasahero ang mga kinahanglan dito sa mga PUJ o sa mga taxis mga taxi diri sa syudad sa Bacolod Bumbuan kung lang taon kung rush hour ang diri nga area Bumbuan sa may sa may North Terminal kung lang taon naton dinaguso lang ang mga pasahero kung rush hour kung pakagto pasulod sa syudad sa Bacolod pero kung mag rush hour naman sa hapon madamo man sa gihapon ang nagapadulong diri para magsakay Bumbuan so kabay pa no by next week manubo-nubo man gamay Bumbuan no bisa kabay pa nga magnubo next week Bumbuan hindi na danay dugang para at least nga maka-adjust ang aton sini nga mga
driver. So kung kita man tanan kiti ang mga kalabanan diri nagagamit man sa motorsiklo kag mga salakyan Bomboan. Correct. Kabay pa. Sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, gikan diri sa North Terminal, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor no sa unang hugnat sa balita sa patrol madulong sa aton subong yang aga kahapon ang People's Holiday nga patigayon sa mga kauturan naton mga drivers diri sa may syudad sa Bacolod no so butang balon ang mga drivers ang ginhimo na lang nila why na sila nagrally kaangay para sang tinalikdan nga dibla ma stage gid sang rally kung magsinakam presyo sang gatong subong lain naman ang ilang approach at untat lang gid sila biyahe wala na rally kung may mauntat biyahe kay siguro ang iban dira syempre ban nga mga drivers ya tod mana although nga gaanto subong pero why may mahimo because kung maguntat sila biyahe amo na blang ginambal why man may mahatag sa ilabi bugas so kasubo no subo nga sitwasyon although nga kung mag-cooperate ng tanan yang mga drivers mapamatian gid ni sang gobyerno pero amo na bala beholden ka sa situation kay nga let's say for example mauntat ka biyahe isa ka adlaw nga daan ang sitwasyon sa mga utod naton nga mga drivers kung like anong makita sa subong yang adlaw amo man na ang ibakal mo bugas bakal mo sudan dibla insakto na kag kinahanglanon sulod iya sang panimalay so let's say mauntat ka biyahe sa isa ka adlaw anong ibakal mo bugas nano ka magpinangutang naman bakal mo sudan so kanugon gid so that's why nga antuson na lang apisar nga puwerte ka sa taas ang presyo sang gatong. Amo man gihapon mag-rally ang mga drivers, wala man effect ang gasolina mahal man gihapon bomboan. Kani man that's why mga drivers At anyway, no? Sige lang gyapon sa pagbiyahe pero tinagabako na iya. No? Mayo man to kay gin-clarify no ni Mr. Diego Malacad kay una to dibla ang proposal niya 25 pesos ang pliti. Sus grabe na gid magkalahulog ka man munis bangko mo mag 25 pesos ang pliti. No, mga utod ta nagareklamo man although again understandable para sa mga drivers sa mga utod naton iaabi nga mga drivers nga syempre pierde no sa sitwasyon subong or inablang budlayan sa sitwasyon subong pero we have to remember ting mga commuters sa mga utod naton niya ginhawa man na sa pagpangabuhi kay syempre mamahal man ang tanan mo kunin muon mo na gid 25 pesos grabe na gid na no sakit na gid sa bulsa inablang inambal mo sang una kung wala mo na guro ginalakat subong lakton mo na lang kay nga pakadto pa ka makon mo 50 makadto gid sa plete mo pero gin-clarify nga after 4 kilometers ang succeeding na kilometer kada isa ka kilometro may piso nga dugang. That's why kung manotice naton dito gani sa Iloilo, syudad sang Iloilo, 15 pesos sa himuon nilang prete, 15 pesos gani sakit na dibla. Imaginabla. Sang una, bombolito, ang mga naabdan ko pa yung prete sa jeep nakaabot pa ko mga 5 ka pesos, no magsakay blas jeep. 5 pesos pa na iya. Kung estudyante ka, pwede ka pretty 4 pesos and pila 50 centavos. Sa mga dulo discount ka pa. Subong niya, makon mo 10 pesos na. Tapos mabdan mo pagid dya. Himuon pagid dya pila 15 or 25 pesos. Sus grabe na gid. Sa una, bombolito sa inyo nga tiyempo sa nag-eskwela ka college pilang pretty sa jeep. No? Abdan mo paguro yung mga 3 pesos, mga amos na ay, no? Dibla? Susubong niya, grabe na gid siya. Pero amo na blang ginambal, ang tanan nga mga balaklo na halos nagatsaka na. Tanan. Pero ang sweldo, at least subong effective, mayo lang gani, effective kahapon, June 15. Ari mga employers ang minimum wage 450 na sa mga employers, may mga empleyado 10 up. 410 naman sa mga empleyado nga manubo sa pulok bilog sa mga may mga empleyado nga manubo sa pulo kabilog. So klaro na siya kay subong niya hindi na gid magwantang tanan. Dapat na gid man nga
at least magsaka-saka man ang minimum wage. No? Tapos may ara pagidaya iban nga maski minimum do hindi kamo kahatag sa inyong mga empleyado kay kamo lang yang maginansya bawte huya-huya man ta sa kapuraot sang sitwasyon subong iba ni nga mga empleyado gambal natin sige na lang kahit isang sa wala ka trabaho doon mo na lang nabla pareho man na for example sa mga utod naton nga mga drivers nga nagambal hindi na tala mag-strike kung untat tayo biyahe, untat lang ta. Kung hindi tayo maguntat, hindi lang tayo maguntat. Kaya nga, ay gaantos ang pamilya ta magamus ni. Ay, ito ka. Kaluluoy, no? Kabeholden. Tapos nagahambal subong ang LTFRB nga ti. Okay, amo ni padasigon ang ayuda para iya sa mga drivers, no? Fuel subsidy. Actually, bala, okay man ang mga fuel subsidy. Pero ang hampol blas bukol, hindi amo. Nga sagi pata, kung mahatag ta fuel subsidy direkta sa mga driver, subject naman na sa korupsyon. Debla? Nagawa nga lang mga utod naton nga mga drivers, kaya nga hindi man sila gani makabaton nga sila nag-drive sa fuel subsidy, kaya tumantuya sa mga operator to. Kung wala ka na sang card nga na, so ang purpose mo, hindi gidya malabot, pero ari balaho. Tani man lang, amuning panawagan naton do guba na tanga plaka sige hambal dre nga hindi ta ba suspend ang excise tax kay amo ina ang aton nga pinaka-solusyon as of the moment kay mo managaling solusyon sa iban nga mga kapungsuran ti kadamo da iya iban nga dibla, may taxes man din sa iban, iniya for fuel lang. For the meantime, nga wala paya atob lang sa oil deregulation law, tanga kahaslo, ngids na iya, akon tanawabla, because sino ang nagpasal sina sang kasuguan nga. No? Bla, ang oil deregulation law, tapos kung anong diktato sang world market, siya mo man yung kataas ang presyo, do ka helpless sa aton, may ara niya, ang mga dugangan paningadaan sa mga oil companies nga. Pagdikta subong sa world market, wala taas man dayon. Pamintaha bala. So ka-frustrating, no? Ka-frustrating gidya. Kay subong na ni tani nga tion niya makapakitang gila sa mga opisyales, no? Sa debla kay ti bago tapos leksyon perti man nga daan yung mga promises man although nga wala pa rin nakapungko ang mga opisyal ni nga mga nagdinalaog. Pero hopefully, especially sa incoming Marcos administration, kung wala din natigayon, kag wala din nahimo sa Duterte administration, no? Nga mahatagan gid iya sang solusyon kay again, why tayo believe sa fuel subsidy nga ina kay why direkta sa mga drivers? Interview ka lang mga drivers, kay kita nag-interview kita. Wala slack baton. Kaya na sa mga card, kaya sa mga amunia, tumanto sa ila operator. Tipo operator, yan nga may kwarta na. Kaya tayo makabakal gani unit sa mga salakyan. Dapat siya direkta na iya sa mga utod naton yung mga drivers. Amo gidining kinahanglan subong wala. No? So, pero kung may suspension ka sa excise tax, magnubo-nubo ng presyo sang gatong. Hindi lang mautod nato yung mga drivers makabenepisyo kita nan. Syempre hindi magmahal ang plete. Syempre, mangin subong yung mga pribado ng slakyan nagaagunto. No, kalain budlay gidjaya ang sitwasyon subong. So hopefully amo gid na yang unahon man sa kadamo, di damo makita mga priorities. Pero once gani may taas ang presyo sang gatong, may domino effect ina siya. No? Butang balon, ang mga nagapanguna nga mga balaklon, ang plitihan, tanan, syempre magsinaka. No? Masinaka, gid na iya. So, amo ni tani, no? Hopefully sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Amo ini siya ang mahatagan sang solusyon sang aton iya nga gobyerno. Pabay, ilang na yung dahil ko mga ano-ano to nga mga problema. Ablang pwede mo pa mapahigad-higad, no? Kay amo ni taning pinaka matagan mo sang immediate nga ginatawag iya nga
solusyon. No? So, amo na sa aton iya nga mga kabombo. So, we'll see abi, no, kung anong mga dugang iya nga mga developments sini after nga patigayon sa people's holiday. Hopefully by next week manubo na niyang presyo naman liwat sang gatong kay ti ginatanaw basi magnubo man gid. Tigaring kahaslo man lang ang sistema. Nabalang panubuan nila pila duha luson magpiso. Pero kung basakaan mo tag 4 pesos. Tamaan bla ka ay hindi ang gidya maripay eh. Tapos by next amo naman lang ng sistema ta dayon pagkasunod si mana na naman no. Saka na naman liwat. Pagkasunod si mana medyo panubo-nubuan na naman liwat. Ginahampangan lang kita no. Ay, grabing pagkahimtang ning aton nga sistema mag-amusin eh. So that is why ang aton niya nga mga kauturan ti nagapanghakroy na lang gidya. Tigudi eh, amat-amat na maglakat-lakat, subong nga daan, di ba? Mag-akupar kita tricycle, hindi mo na basol mga utod na ito ng mga tricycle drivers. Siya kay panikasugs pa nga buhi. Pero kisa sa mga tricycle drivers, hindi mo magpapatama, no? Sa iban na, hindi sa tanan. Kapamintahab lang nga, manukot ka mo doon sobra pas plug down sang taxi man. Subong especially na sa mga subdivisions, kanabalan ginareklamo na mawangal na din. Pilagi dyan balang plate, nga manukot gidis na tag 40, maski isa pa sa, maski ka sang una, isa-isa, pwede 40, di subong niya, 40, gyapon, nga damo kami gyapon. Di may mga utod man kita. Sobra-sobra man bla ko mamintaha ka man imo, iya sa imo nga isig ka pareho. Kinanglanti, amo na blang ginambal, sa kalibutan mga buhi, taya patas. No, wala ka may ginadihado, kag wala ka man dapat ginadihado. No. Kay kun patas na ning pagpangabuhi tatanan sulhay. Ti anhon mo ni bay kay amuning aton iya subong nga sitwasyon. Ti permin lang gid kita magkulumuron sini kag magpangamuyo sini nga hopefully tani by next week nubo naman ang presyo sang gasolina. Nubo naman ang presyo sang gatong. Amura ang aton iyang ginapangamuyo. Kay dako gid katama ang epekto. No? Sige, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid niya tupi ko aton diskusyonan ang pagsuksok ni Blas ang face mask ko. Di bala ginunahan ni sang Cebu nga sa Cebu to optional. Syempre nag-react ang sa national government. Kahambalin na nga optional ni nga ano nga aton niya nga sitwasyon is karon ho. No. So inita na ang aton niya nga diskusyonan samtang kita nagkapangalagad sa subong yang aga diri lamang sa Webes naman yung edition sa ato niya kapalatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Dahil ang gida, stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga palatuntunan diri gidamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga Bombo an Sindol Sorilla. 13 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw-bugtaw na bango na. 14 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sige, ari tablanay ho. Anong reaksyon nyo sini? Posible nga sugilanunan sang League of Provinces of the Philippines sa Biyernes, meaning buwas nga adlaw, ang issue sa optional nga pagsuksok sang face mask sa pungsod Pilipinas. According diri kay League of Provinces of the Philippines National Chairman kag Quirino Governor Dakila Kuwa, kasunod ini sa pag-issue ni Cebu sang Cebu Province sang executive order para sa optional nga pagsuksok sang face mask sa nasambit iya nga probinsya. Partikular na diri ang hindi pagsuksok sang face mask sa mga well-ventilated kag open spaces. Apisar nga way pa ni naistoryahan sa mga gobernador, tinagalaom diri kowa nga matalakay ini kag patigayunon bilang term ender meeting. Upod si Kuwa sa panawagan nga istoryahan ang pagbag-o sa mga policies sa paggamit sang face mask sa publiko. Apisar nga mayara iya sang possibility nga magdeklarar sang public health emergency sa pungsod sa idalom sa iya nga termino ni President-elect Bongbong Marcos. Kung madumduman naton tinag-issue iya sang Executive Order number 16 si Cebu Governor Gwen Garcia kag naka-stipulate or yara na pagkit ang nga mandatory lamang ang pagsuksok sang face mask sa mga closed kag air-conditioned spaces. That's why gina-consider ini man sa probinsya sang Quirino. Ti para sa inyo kapoy nagimak mo mag-face mask. Inablang kun, open naman ito yung kalabanan sa aton subong. Maski, huwag ginamando. Ganito kung medyo kolokalma lang lugar. Yan, ito kapoy man soksok face mask, no? Ginakakasman. Kaya do kainit, pangadaan sang sitwasyon. Sa karon, suno kay kuwa, ginasigilununan na sang provincial government. Sang Quirino, kung ila abiya nga sundon ang Cebu. Pero ari ay,
Ang Department of the Interior and Local Government, wala ni ginakilala ang executive order ni Garcia. Ginakontra sini ang Interagency Task Force Guidelines nga ginaprubahan ni President Rodrigo Duterte. Timangin si Justice Secretary Menardo Guevara. Naghambal ang IATF resolution. Sa ITF resolution, nga mandatory ang pagsuksok sang face mask, kag amo ni siya ang masunod, kag hindi ang executive orders nga gini-issue sang local government unit. Tibla, hindi ka supersede ang mga sa iya lang sa LGU yung mga executive orders or mayara sang ordinansa kung mayara sang national law or national nga pagsunundan or yung mga gin-issue lang ang mga memorandum. So meaning hindi na iya mag-prevail ang sa local. Para sa Department of Health, gininsist rin kinanglan pasigyapon nga sundon ang minimum public health standards. So kabahin man diri ang pagsuksok sang well-fitting mask, kaupod ang vaccinations kag boosters. Dako ini nga bulig para sa DOH nga mapanubo ang COVID-19 case count sa pungsod sa pihak sa mga subvariants. Tingambal diri sa Department of Health nga sa karon sa IATF protocols ginapasugtan ang pagkakasang face mask sa mga specific instances kaangailang sang kung magkaon sa mga well-ventilated sports kag activities. Amo lang gid na siya. Pero kung sa mga public places, dapat gasuksok kita face mask. Do you agree on that? Sa mga kauturan naton, bombolito, kag sa aton iya nga mga kabombo. Face mask lang kita gyapon, no? Tido okay man ang ginambal sang national government web dula sa aton kung gasuksok ta face mask. Amo lang na ugaling to kagasto lang gid, no? Nablang ma-include sa budget pero okay na lang na ma-include sa budget rather than masakit ka kay in fairness subong. In fairness subong garubo na gyud ang kaso. Pero although may chindihan mo man ang Cebu governor, no, kun amo nang executive order iya sa ginisyo kay titod man sa mga open spaces maski hindi pa siya ganun mag-issue executive order nga ahaw gasoksok kita all the time face mask. Tikita do kabalo naman mag-adjust subong sa situation, no? Like kung nag-istorya ka sa tao, syempre ga-face mask ka. Pero kung do ikaw naman lang isaya, open man ang lugar yati. Alangan mag-jogging ka nga, ikaw na lang isaya, abi. Way ka man may ginasugilan nun sa hagi ka gidya ka face mask. Do kita naman lang kainchindi, no? Kung diin nato nagkakaangay, kaya dapat suksuko ng face mask. Although we understand, syempre, ang balo na iya sa Department of Health, hindi sunod ka mo sa protocol, ma-face mask, tayo gyapon. Ti okay no? Kay para man na sa aton, do hindi naman yang do mag-disagree pa kitas na. So puta malon sa as of the moment do kalabo para yang mga LGUs magmando nga hindi ta mag-face mask kay actually syempre pareho na. Nabalik ang face-to-face classes, no? Kahapon 4 naman tok mga eskwelahan diri sa aton syudad sa Bacolod ang naghingyo para iyang maka face-to-face classes. So tay mga estudyante dapat nagasunod na sa protocol, ginapraktisan na gani sa mga estudyante kapanghugas ta kamot, no? Nagasuksok iya sang face mask na amo na siya. Ang mga estudyante subong halos excited na gani iya nga balik ya sa balik ya klase kay syempre 2 block tuig. So amat-amat na gid man. Ti kita gani diri sa syudad sa Bacolod, di ba kinasugilanunan naman gani ang pagbalik iya sang Mascara Festival. Na? Ginasugilanunan naman gani. So okay gid. Nga amat-amat naman kita magbalik. Amo lang gid na. Tumanon tayo no? Protocol, di ba? Para sa inyo sa mga kauturan tao, kailan na igyapon. Ti kumpareho na ti. Debla, ang face mask ni tangadan niya pagsuksoko niya whole day. Pulo pa wayan mo lawas mo kag change ka man sang face mask hindi pwede kay syempre duhalitan mo man sang lawas mo kun 8 oras suksokon so every galing gina-recommend sa aton 3 hours 34 hours mabalik ba ilis naman ta face mask.
So, iban, again, kita, nakitaan tang na-notice ta sa mga kauturan ta, kung aras pa ni malay, or sa usaran mo dra nga isakam lang, duway ka man yung ginasgila nun, why naman gasok-sok face mask sa pagkamatuod lang? No? Why naman yan sok-sok iya sang face mask? Pero syempre, kung ara ka sa opisina, di mo gid face, ara gijaga, takod mo gid ang mask mo. Kahit may mga gasugilanon kadra mo. Kung may mga transaksyon, kung nagabakal ka o naga-istorya ka sa kasilingan mo, dapat ga face mask ka. Amo gid ang panumdum naton subo. So we have to be gid sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Ara pagijagyapon sa aton ang paghalong kay nakit-an tang effect We are all vaccinated or boosted naman gani, if not all. Halos kalabanan sa aton. Mayara iban nga do sa wala naman ang sa ila yang magpa-booster, pero dapat mapa-booster gid. May mga pronouncement pa ni gani ang Department of Health sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo nga highly transmissible ang Omicron subvariants. Naka-record subong nga daan ang Pilipinas sang 16 pa ka kaso sang highly transmissible makalalaton abi nga Omicron subvariants nga BA.5 kag BA.2.121. Kay according kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang numero sa mga bag-o nga infection naka-record sa kabugusan iya nga kaso sang BA.5 at kag BA.2.121 sa bugos nga pungsod sa 11 kag 39. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kagbombo, anong pa kakaso sang BA.5 ang nakitaan kung sa din duha halin sa Metro Manila, kag tag-isa halin sa Cagayan Valley, Western Visayas kag Northern Mindanao, samtang ginahibalo pa ang lokasyon sang nabilin iya nga mga pasyente. 4 ka pasyente naman ang nabakunahan, samtang tanaw pa sang Department of Health ang status ng iban. So, 5 ka mga individual ang natag nga bilang naka-recover. Samtang isa nagapabilin subong sa home isolation. So, may harap pagidyagyapo, no? Samtang napulo pa kakaso sang BA.2.12.1, isa ka sa lineage ni siyang nagapangibabaw nga variant sang Omicron. 4 ni subong ka mga pasyente halin sa Metro Manila, 2 halin sa Calabarzon, tag-isa halin sa Cagayan Valley, Bicol Region, kag Western Visayas, kag isa ang returning overseas Filipino. Sumera kita gani is Western Visayas, although subong duhay naman ginakangawan, 3 ka mga individual tinabakunahan kag ang inoculation status sang mga nabiling mga pasyente gina-verify pa. 2 naman may mga symptoms, 3 diri asymptomatic. Kag ang mga sintomas sang 5 ka pasyente padayon ginatanaw pa, according diri sa Department of Health. So, 8 iya ka mga pasyente ang naka-recover sa aton iya nga mga kauturan. Isa ang kakaso ang nagapabilin diri nga aktibo, samtang isa padayon diri nga gina-verify. So, meaning,
paano ni nila nakuha, no? Kay kun madumduman nato niya ang BA.5 amo na nagtuga sa pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa South Africa didto ya do. Nag-outbreak naman to sa ilaliwat ya sa South Africa. Kadamuan sa mga impeksyon dito man sa New York pagid, sa New York City pagid. Pero again, driya sa aton sa Pilipinas, duway naman lang maan, duway naman lang kita yung nagbatsyag man, no? Okay naman lang na. No? Tapos na nga ng election, ito okay na. Although hindi kita magkumpiyansa, syempre, budlay naman na magrisgo kita sa aton kaugalingon. That is why nga, ga-agree man gid kita sa Department of Health nga, masunod lang gid kita sa minimum health protocol. Ay kung manotice mo, kung nagasunod kita sa minimum health protocol, luwas ni sa COVID, yak tayo doon dagahinlo bala kita, no? Sang aton iya nga panggawi, ti may bintaha man na sa aton iya nga lawas, or may bintaha man ina sa aton iya nga kaugalingon. No? So, amo ina sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. That is why, no, hindi lang gid kita shadow yang nga dali gid bla. Hindi lang gid kita yang nga magdali gid kay malabot ta gid ta na. Kay sang una gani, di ba? Nagahandom kita na no man yang lockdown ni. Na no man yang do hindi naman kita makahalin magamos ni. Nga do hindi naman kita makalakat, do hindi naman kita makatabok, pero at least subong amat-amat na makagiho naman kita gani. So amat-amat lang, hindi kita yung magdali. Importante ya na balang ma-feel ta gid nga. Iniya safe na ta, no? Iniya why na sang problema. So, amo na, that is why man, nga kung manotice naton, luwas ni sa Cebu ni nga nag-issue nga optional ng pagsuksok sang face mask, diway naman may nagsunod nga, iban nga mga provinces, amo na, gina-consider sa iban nga mga lugar, pero wala pa. Because manigani, sang hambal iya sang Department of Health, kag sang DILG. Debla. So, tsakto man na, hindi lang kita yung magdali. Kaya ara na kita kay dugay-dugay gining makbataan ta ma face-to-face classes, but we have to remember, syempre padumdum ta gid sa mga kabataan ta nga magsunod gid sa ginatawag iya mga kabiran nga minimum health protocol. Ang pagsunod sa minimum health protocol is very, very important. No? Importante gid kayo. So, especially kung ara na, kay again, ambal ko na gani sa mga public schools gani, amat-amat na nisla nga nagasulat sa sangguniang panlunsod. Kapon, we had an interview sa kay Councilor ni Sito Noveron, gambal siya nga, ati ari naman, may apat naman kay mga eskwelahan, diri sa may syudad sa Bacolod, naghingyo naman for a face-to-face classes. Te, okay naman kamo, sa mga ginikanan, gamamati subong, okay naman kita nga, mga face-to-face classes, no, nga itong makbataan. Actually, makbataan ta, are all excited man nga, di ba lang ila graduation ceremony, gani, at least, maski medyo limitado, pero nag face-to-face sila. Ay, kaluluoy man itong mga previous years, pero tianhon ta na. No? So, at least nag face-to-face ng graduation. So, hopefully, no, kay nagkasulat ni kay syempre, kinanglan ang approval ng Emergency Operation Center o kung EOC. So, gasulat ning mga eskwelahan, nga like for instance, riya sa aton sa may syudad sa Bacolod, kung pwede na maka face-to-face classes, no? So, di naga-say yes naman lang ng EOC, kaya nagahambal nga, masunod kita sa ginatawag lang nga minimum health protocol. Amo wala nang pinaka-importante dira sa tanan, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, at least, amat-amat na, importante, nagahalong gid kita. Amo nang pinaka-importante tanan, no? Makbataan ta, nagapabakuna na, kahit dibla, alins 5 ka tuig, pasaka, pwede na makapavaksin. So, i-grab naton ang opportunity sa aton iya nga mga kauturan, kaya sa aton iya nga mga kabombo sa pagpavaksin o kung sa pagpabakuna man. Okay, sige.
Dugay-dugay, yari naman ang ato niya mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa ato niya pagpatigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga. Ang ato niya nga flagship station ng Bombo Radio Ilo, subong man, ato niya mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Diya sa aton sa may syudad sa Bacolod, do pila ni gawa ka asod-asod man nga mga shooting incidents, no? Nagluluntad. Ang pinaka-latest to bla sa isa ka negosyante, no? Nga 40 anyos palante. Although ato ya lain-lain man ang motibo sa tuya ting ginambal sa tuya ti. Syempre ang sa pamilya to. Oh, ginambal, inaway blas manggad, inaway sa pamilya. Pero despite that, syempre, hindi man niya pwede ang mga gunmen subong, mga gun for, way takbalo kung mga gun for hire, kung sinuna sila, mga nagpamatay bla in short. Way nagijahadlok-hadlok, no? Inablang mambal ka, in broad daylight. Hapisar nga do, lapit na lang niya sa ganhaan sa police station, inablang ka insulto. Apisar nga lapit sa ganaan sa police station, sanag ang kalibutan, ti mamatay sila ya. Puta mo nun, way kadlok. Why sila kadlok nga aman? Amo nang ginapamangkot naton. Although again, kadamo sa mga maayo naton yung mga katapos ang kapulisan, pero it could be nga, may something dira nga tido, nga ado nagapangisog na lang gid nisla. Kay kalabanan niya, kung makapatay nisla, padulong naman sa unsolve mo. Why man? Why man sa may magkaladakpan? Hindi man ni madakpan yung mga gapamatay nga ni kadanlog man katama. So that is why nga amo na lang ni Guro, tunaanan na lang gid sila yung mamatay. Apisar, hambal ko na gani nga sa kasanag bla, in broad daylight, amo ni kilabanan. Ti because ang opportunity naman, maka-helmet ka, maka-face mask ka, maka-hood ka, ti goods na, okay na. Tapos so patay sang tawo, sirit ka na, sus. Puwerte, no? So that is why naghatag man gani isang direktiba ang Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office nga i-investigate ni ang mga kagtumuro ng mga suspitsado sa mga asod-asod ng mga shooting incidents nga nagluntad riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kaya gana mo nang hambal ko. Tapos na nila yung pumatay, do hindi man na sila yung gani magkaladakpan. Ano man? Anong problema ni sa aton man? No nasuguran na yung mga luro riding in tandem, no? May patsyon nga tawo, ti ibandra kagahon or gabi, ti may aragi jaga katabo, yung pisar hapon, pisar aga. Kung gusto yung tao yung mamatay siya yaway, gidya hadlok-hadlok. So that is why, guro nga ti do, gapanoktok naman ni sa ato niyang makatapos ang kapulisan nga, so step up man tagamay. Very, very important ang police presence naton ginatawag. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Ngayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, naghatag ni sa karon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang direktiba ang Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office nga imbestigaran ining kagtumuro ng mga suspitsado ni Bla sa mga asod-asod na nga mga shooting incidents nga nagluluntad driya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kay according diri kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga ginpayag sini nga amo ning mando sang regional director nga tumuron, aristohon, kag pasakan sang kaso ang mga suspitsado sa sunod-sunod nga pagpanglutang diri sa may syudad sa Bacolod. Kiniberoan nato ng pinaka-latest sang tinalikdan pagid nga adlaw nga isa to 40 anyos, isa ka negosyante ang ginpatay sa nagpakatama ang kalibutan butang balon sa adlaw bala. Amo na lang ginapamangkot namon diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga do ka insulto manibalas bahin sa mga kapulisan nga timakol mo duay ni sila hadlok-hadlok. Maski adlaw mamatay sila yati sinuda yang ano na ang problema tada karon. No, tapos hindi pa madakpan. Hindi pa gid siya madakpan kalabanan, di ba? Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas na gina-riding in tandem. No, yung pamatay, ang mga suspitsado, tiduway lang niya, duway may gyapon may gladakpan. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, speaking man sa PRO6 at ginakomendar ba diri ni Brigadier General Flynn Dongbo
ang mga otoridad nga nagpatigayon sang drug buy bust operation nga nakumpiskar sang kapinibla sa 2 ka kilos sang suspected shabu o kanigabalor ni 13 million pesos sa Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ito ang subject ni sa buy bust operation si Rex Baron, 49 anyos, kag residente sang Fatima Village sa nasambit iya nga lugar. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, ate kahapon nagambal ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center kun undok nga hindi pa mabatyagan ang pag-untat biyahe ni kahapon diri sa may syudad sa Bacolod sa unang adlaw sang drivers holiday. Isa ini katikang sang transport group bilang panawagan sa padayon nga nagasaka sang presyo sang gatong. Kay manti jutay lang man na drivers kapon nga nag-untat bla biyahe, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kagin klaro dere sang undok nga ang ilan nga ginahingyo nga dugang plete yate after bla sang 4 kilometers madugang sila piso. Do hindi naman lang tong 25 pesos kay pananawan niya lang gali ato nga dapat kuno dapat 25 pesos. Makon mo na Bombo Lindsay, pero ati siguro maamo-amo man sa inyo nga mga 15 pesos siguro madugang ka ba after 4 kilometers madugang ka piso amo na. So amo na ang nahilisugtan abi sa mga drivers nga luyag nila iduso nga magpasaka sang plete driya sa amon sa may syudad sa Bacolod. So amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Dapogi ka salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Samon diri man sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Gaw amo-amo man diri sa amo no, Bomboan, Bombo Radio Bacolod kay man diri sa syudad sang Rojas. Inakalarma na gani diri sang amon nga mga kauturan ining asod-asod man nga insidente sang pagpangluthang, no, riding in tandem nga ina, pagpangawat, pagpang-hold up. Di man sa isa ka semana daw halos adlaw-adlawon niya, no, sang mga kriminal ang paghimo sang hindi maayop, no, mga krimen diri sa amon nga syudad. Kabangod gani sini igapatawag no ni City Councilor Attorney Gary Potato ang ni siya ang pinuno sang Committee on Police, Fire and Peace and Order sang sangguniang panlungsod. Kung sa diin gani pag patawgon niya no ang mga barangay officials kagamon diri makatapos ang Rojas Component City Police Station kag agud nga mahinalaan no makadihon sila sang tikang agud nga maghagan-hagan man ang mga krimen diri sa amon nga syudad. Although nga ang palatandaan sang nagaprogreso nga syudad is kung damo tawo, damo man sang insidente, pero pwede gid na suno diri nga matap na inang mga insidente sa isa ka nagaprogreso nga syudad. Nagnanomisahan man diri sang nasambitan nga konsehal nga sang nagluga na gani ang restrictions sang COVID-19 diri sa amon nga syudad. Syempre, madamo man sa mga tawo na ginawa na sila nga mga balay. Kabangon sinigani, hay expectaron gid ang mga insidente sa diri sa amon sa syudad. Na record to tung udtong adlaw man Bombo Radio Western Visayas riding in tandem ato sa may barangay Banika. Kung sa diin ganit ay pamanto madakpan ang naghimo sa ito nga riding in tandem suspect. Amo man to sa may bahin sa Banwa sang President Rojas na nagligad riding in tandem man ato mga na-involve man diri ho nga mga pamatanon diri sa syudad sang Rojas nga riding in tandem anato pero may ato tuya may medyo masanag tuya ang mga suspect. Masanag ang pagkakilanlan sa ito pero do hindi naman dabi why naman nagapasaka ang kaisa sang panumbungon ang mga biktima. So pagod sinagani nga mga sunod-sunod mga insidente kag nagigat to gani nga gabi ho sa isa gid lamang kagabi mga isa lang ka oras ang ang ulot sang pagpang-hold up
isa man direk ka persona ang ginalantaw nga may kahimuan sang pagpang-hold up. Cellphone kag kwarta no ang ginakuha. Sining wala pa gani sa karon makilala nga suspect, isa lang ini siya kalalaki pero napayag diri sa mga kapulisan nga mayara na sila sang person of interest. So, pasad lang pagahiwaton ining ilang nga pag sinapol kag magahinala sila kung anong maayo diri himuon sa amon nga syudad para nga maghagan-hagan man ang mga insidente. Sa kaangot gani sina diri sa barangay Baybay since diri nagluntad atong duha ka sud-sud nga duha ka serye sang pagpang-hold up ginpayag diri no ni barangay kapitan kag city councilor elect Ray Magallanes nga pagapasang karon na nila no ang pagpatrolya. Although nagapatrolya gid man ya ang ining makatapos ang barangay tanod sang barangay Baybay si nagapati sila nga kun ano pag nila permihon pag nila mahagan-hagan ang mga krimen diri sa amon especially diri sa barangay Baybay. Kag sa amon diri tugang balita no may gitawat naman ng motorsiklo mo gani ang kunindian pag hold up pag pinangawas diri nagakinabo sa amon. Inkawat diri kan nagligan nga gagyo ang isa ka motorsiklo nga Mio I-125 nagaduwag process nga may itom kag ginapaya gani no nagin ano naman gintaba naman isang wala makilala nga persona ginapanagiyahan no ang amo gani nga salakyan ni Marco Nicolo Arcelo sang barangay Mungpong sininga syudad. Isa karon nagapanawagan na natagiya nga kung may baligyaan dira sila sang ining motorsiklo nga may plate number 509 FTR hindi nila pagbaklon kay kinawatan ina. Amo na ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya ng Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo kay nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Ginapatag diri sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung ini nga LTFRB 6 nga waay pa sila sang may nabaton nga petisyon gikan sa mga public utility jeepney angot man sa pagpasaka sang pamasahe matapos ang asod-asod nga oil price hike. Buot silingon sunod dire nagapabilin pa sa presente nga panuluktan ang pamasahe kasang mga nagabiyahe nga public transportation sa bugos nga rehiyon Sa piyak man dire ginapahayag man ni Attorney June Altura tagapamaba sang LTFRB 6 nga ginalauman nila ang pagpasaka man sang petisyon sa mga POV drivers sa mga masunod nga mga inadlaw. Samtang pagabot man diri sa fuel subsidy, ginklaro sini nga nakabaton na sang fuel subsidy ang mga drivers gikan dira sa probinsya sang Iloilo, samtang diri sa amon sa probinsya sang Aklan, 16 na lang gid ang way nakabaton magikan sa kabilugan nga 470 ka mga benepisyaryo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan, aminado diri ang amon nga Provincial Agricultural Office nga nakaangkon gid man sang maintok lang gid man o kun sang kiri lang gid nga pagtaas sang presyo sang bugas kay man halos 2 pesos tub-tub 5 pesos ang gintaas depende lang gid sa klase sang bugas diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Sunod diri kay Provincial Agriculturist Salome David nga ini bangod sa transportation cost man sang mga bugas diri sa amon nga nagasulod sa probinsya rason nga nakaangkon sang paghulag sa presyo. Base sa report ginakulang na gid ang supply sang palay diri sa amon sa probinsya sang Aklan kag hindi na masarangan nga masuplayan sang mga mangunguma namon ang bilog nga pumuluyo diri sa amon Bombo Radio Western Visayas. Samtang diri man sa Banwa sang Kalibo daw nabuhian na naman
sang ila paglaom ang mga pumuluyo matapos gani ining House Bill number 4558 kung sa diin ginapahayag nga mabahol na ang tsansa nga maging syudad ang ini nga banwasang Kalibo. Kay man dugay na ini nga ginaproponer nga maging syudad na ang amon diri nga banwasang Kalibo apang suno man diri sa mga requirements ay kulang pagid ang dati population kag ini nga lugar o kon area diri sa banwasang Kalibo rason nga waay naaprubahan. Pero pamaagi diri sa House Bill, panibagong nga House Bill sa Kongreso, nagabuhi na naman ang paglaom sa mga pumuluyo nga maging syudad gid man ini nga banwasang Kalibo sa tuig 2023. Amo lang ni so far ang mga nagapanguna nga balita diri sa amon sa banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita ti padayon pa diri nga nagaginapangita ang sang otoridad ang ining ginikanan sa isa ka lapsag nga nakita sa isa ka bakante nga lote malapit sa isa ka universidad diri sa may barangay Dungon A, Haro, Iloilo City. Sunod diri sa isa ka residente may nakita siya nga isa ka dako nga handbag sa lote kag sa nga iya nga ginbuksan nakita niya diring isa ka bag-ong bunag nga lapsag kag wala na yasang kabuhi. Tingin pahayag dari sa investigasyon abi sang kapulisan mahimo nga hindi residente sang nasambit nga barangay ang ining ginikanan sang lapsag bangod nga ti suno sa mga tao sa lugar wala sang may nagabusong sa ila. Gindala nila sa ang ining lapsag sa Haro Cathedral agod nga mabendisyonan antes nga ginlubong sa Cuartero Haro Cemetery. Isa subong gina-review ni isang aton nga mga kapulisan ang ining CCTV footage malapit sa area agod nga makita kung sino man ang nagbilin sang lapsag sa lugar. Sa iban pa namon nga mga balita padayon diri ang Iloilo City Government sa sugilanon sa nagkalain-lain nga mga sektor sa syudad sang Iloilo may kaangtanan sa ginapatuman nga LPTRP o kon Local Public Transport Route Plan. Isunod diri kay Mayor Tranyas sa pagpakigsapol nila kaupod ang ICADA o kon ang Iloilo City Alliance of Drivers Association, manginang Iloilo City Loop Alliance Jeepneys Operators and Drivers Association ginistoryahan ang road plan kag mga concerns kag nakadihon sila sang agreement ka na nakigistorya man ini sa mga business sector diri sa may syudad sang Iloilo. O galing kay ti ang hindi man lang dapat mga taga-syudad, hindi man lang dapat mga transport group diri sa City of Iloilo ang kuan sang mga sentimiento sa mga concerns abi dira nila bangod nga ti ang mga diri mga apektado man amo man ang mga transport group sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa iban pa namon nga mga balita, nagdugang man diri ang stress sang pila ka mga pasahero umpisa sang ining pagpatuman sang LPTRP diriya sa amo do kada adlaw na lang yamyara diriya sang reklamo halin sa mga pasahero. Tinagdugang gid diri sang 26 pesos nga pamasahe ang isa ka pasahero halin abi siya sa San Miguel Iloilo padulong sa iya nga trabaho. Tinag-double ride ini siya umpisa sang ginpatuman ang LPTRP. Ti adlaw-adlaw na lang niya nga nagainit ang ulo sa mga commuters namon diri Bombo Radio Western Visayas bangod sa sining LPTRP antes sila yung magsulod sa ilang mga opisina ahay haggard na ya sila nagalin sa balay nga fresh nag-abot sa opisina nga stress. Bomboan. Ahay, gani man, no, pertigin ang mga walang alon sa mga kauturan naton dira. Kay tituod man, luwas abi ang dokahool, dokahasol, tapos, Bombolinsi, madugang ka another 26 pesos sa imo nga pamasahe. Ti hindi ka na magkalahagard ang imo nga itsura sina, Bombolinsi? Amugid kay ti ang aton nga mga commuters nga ni dapat kung tani itigana pa na nila sa ilang pamahaw o kon panyaga o galing kay ti iban diri ma-double ride pa alangan lakton na nila sa puwerte kainit subong sang panahon. Tinaga-wonder gani kami diri kung nga after election ni gin-implement tani gani mas early pagit kiduga dali man diri ang syudad namon o galing kun before election ginpatuman
Kaya mga opisyal na amon dari guro Bombo Radio Western Visayas basi hindi nagigkakuha boto halin sa mga pumuluyo na amon dari sa syudad Bomborita. Amo gede amo na nga hay kun na before election to baylo pa to ang paminsaron no sa mga botante dira ninyo kun ginpatuman to nila imo na nga subong na lang after election bayda tapos naman ang kinahanglan namon sa inyo Bombolensi. Ti makaluluoy gid diri mga commuters namon pati mga drivers namon sa provincial jeepneys ginpatay nila yung mga tawo sa kagastos sang pletihan nga sadto one ride lang subong tiganaan pagid sang duga nga plete kay ti double ride na do wala gid bala sang pag-ulikid o concern sa mga commuters diri kay ti siguro ya sila ya sa City Hall may mga salakyan sa LTFRB may mga salakyan sila ya nga pribado hindi sila ya mag-commute Bombo April. Tama ka gid dira Bombolensi kay man siling to ni Attorney Jun Altura naga-focus gid kuno sila dira sa inyo. Siling niya masako gid kuno ang LTFRB 6 dira kay nagapatuman kamo dira sang LTPRP sa syudad sang Iloilo. I wonder how Bombolensi kung paano ang ila pagtutok kag ati nakita bala nila ang kapalpakan sang ini nga pagpatuman no kag syempre Bombolensi curious lang ako ano man ang reaksyon kay man ang pasahero permi lang sila nag-react sa inyo paano man ang inyong mga opisyales nila paano ang pag-react nila Bombolensi? Ati may ginasapol man Bombo April may pagsinapol man nga ginapatigayon ang city government o galing kay ti ang pagsinapol diri man lang ya sa mga sektor diri sa syudad wala man niya ginaupod mga commuters naton wala man niya ginaupod mga drivers naton or transport group naton sa bahin sa probinsya sang Iloilo mangin gani mga universidad diri nga kuntani kuhaan man sa reaksyon mangin ang mga merkado diri kay kalabanan diri sa mga ruta subong hindi gani malabayan ang mga eskwelahan ato tanan sa mga festive wall o kon festive walk sa may Mega World dito kalabanan nga mga salakyan nagalabay. Sige lang alang na gid ang akong nga tiyempo hindi ko na pagbalik. Okay, sige. Wali kita yung mga kabina minibili niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagan sa Bombo News Service Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansintol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas. Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 16 sa bulan sang Hunyo 2022. Makabombo una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. BCPO ginmanduan sang PRO6 nga sulbaron ang asod-asod nga shooting incidents diri sa syudad sang Bacolod. Source ang 2 ka kilo sang shabu nga nakumpiskar sa San Carlos, ginatumod pa sang otoridad. Samtang Transport Group makigsapol sa mga opisyal sa Bacolod, angon sa hinyo ang pasakaan ang pamasahe. Negros Occidental Provincial Administration Center hindi na pag-relocate sa Talisay. Sa aton balita national, LTFRB nagpromisa nga dasigon ang pagpanagtag sang fuel subsidy. DILG nagpanindugan nga nagapabili ng mando nga magsuksok sang face mask ang mga Pilipino. Retired COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ginpanugutan nga magpungko bilang first nominee sang P3PWD party list. Sa aton balita international, ultimatum nga ginhatag sang Russia agud na magsungka wala ginsapak sa Ukraine. White House ginalauman niya mag-anunsyar sang $1 billion nga balor sang mga armas para sa Ukraine. Samtang balita sa negosyo naman, minimum wage hike nag-take effect na subong nga bulan sa Hunyo sunod sa dole. Sa balita sa hinampang Filipino pole voter EJ Obiana, hindi makahampang sa 2 ka tournament matapos nagpositibo sa COVID. Balita naman sa entertainment megastar Sharon Cuneta, malipayon para sa anak nga si Miel nga nag-ako nga miyembro sang LGBT community. Sa balita espesyal, 19 anyos nga Italiano nagpropose sa 76 anyos nga lola. Amoy ato makabombo aton sining mga headlines kag karon lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita, labi na gid balita lokal Philippine Standard Time. 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapauna nga balita lokal, naghatag sa direktiba ang Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office o kon BCPO nga imbestigaran kag tumuron ang mga suspetsado sa mga asod-asod nga shooting incidents nga nagluntad sa syudad. Naibuloan nga 3 ang sunod-sunod nga shooting incidents sa Bacolod humalin sa tililikdan nga semana kag ang pinakauli diri amo ang pagpatay kay Jeffrey King Sing pila ka metros nagikan naman sa Bacolod Police Station 2 sang Martes sa udto. Sunod sa kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagmando si Regional Director Police Brigadier General
Flynn Dongbo nga imbestigaran tumuron arestuhon kapasakan sang kaso ang mga suspetsado sa sudasud nga pagpangulutang sa sudad sang Bacolod. Sunod sa kay Solis padalman pa sa kapulisan ang pagpadagan sa imbestigasyon sa sudasud nga mga shooting incidents agud may baluan ang ginhalinan katapusan sini. Nagpanugya naman ang tagpamaba sa mga pumuluyo nga kung kinahanglan nila sa police assistance sarang ang maini nga makapadulong sa mga malapit nga police units bangod handa gid nga magbulig ang mga police commanders. Ang direktiba dira sa ating regional director is dapat imbestigahan nila sa maayo, no? I-identify kung sinong suspetsado kag kung ma-identify na dako nini kag pasakaan sa mapagon nga kaso. Sa aton nga mga mga kauturan kung kinahanglan nila sa police assistance, no? Ara ang aton nga mga kapulisan pagpalapit lang sila sa nearby police units naton. Kabahay sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang ginadayaw ni PRO6 Director Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga otoridad nga nagpatigayon sa drug bypass operations nga nakakumpiskar sang kapin 2 kilos nga suspected shabu nga nagabalor sang kapin 13 million pesos sa Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental sang Hunyo 14. Madumduman niya kilalang subject sang bypass nga si Rex Baron, 49 anyos, residente sang Fatima Village sang nasambit nga syudad. Si Baron ang caretaker sa nagapanguna nga sa drug list sang San Carlos City Police Station. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ginakongratulate ni Dongbo ang nasambit na accomplishment sa mga otoridad sa probinsya. Suno kay Soles, iniya nagapakita lamang nga wala nagauntat ang mga kapulisan sa pagpatigan sa mga operasyon batok sa illegal nga droga. Suno sa iya ila papadalman kundi ini naghalin sino ang source kag naga-distribute sang supply. Sunod diri ginapanginbulahan sang regional director ang dedikasyon sa mga kapulisan kasubong man sa mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency. Gina-congratulate sa aton nga regional director Police Brigadier General Flynn Dongbo nga aton nga mga operatiba nga nag-conduct ang operasyon kung sa diin nadakop nila ang isa ka individual kag naka-recover sila sang more or less 2 kilos of suspected shabu. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang aminado ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kung undok nga hindi pa mabatsagan ang untat biyahe sa Bacolod City sa unang adlaw sa Drivers Holiday kahapon. Isa katikang sa Transport Group bilang pagpanawagan sa padayon nga pagsaka kadagasaka nga presyo sang gatong. Sunod sa kay Diego Malacad sa bilog nga Pilipinas, kapin 33% nga nagbuhin ang mga nagbiyahe nga drivers kahapon apaw sa syudad sa Bacolod, iyara sa 700 tubtob 800 gilamang ka mga individual ang nakigbahin. Sunod sa kay Malacad kahapon, natala ni sila kuntani nga makikita kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya apang wala nakadayon ang kongresista kag gin-reschedule ang ilang meeting subong adlaw. Last 10 ang takna sa aga. Sunod sa iya nagmeeting na lamang sila kahapon natuloy sa ilang mga ipadangat nga suwestyon sa local government unit natuloy sa pagpasaka sang plete. Sunod diri inisyal nga rekomendasyon sang undok nga magdugang sang 1 piso sa kada succeeding kilometers kung 10 pesos ang first 4 kilometers. Sunod sa iya kung magdugang sa 1 kilometro madugang man sang 1 peso. Sunod sa kay Malacad, i-connect lamang nila tanan nga proposal subong adlaw kag i-consolidate kag ipasa o kung i-consolidate kag ipasa sa LGU. Sunod sa Secretary General, kung makaya pa subong adlaw ila gihapon dayonon ang driver's holiday apang ini pa ang maga-depende. Napanawagan man sini sa mga stakeholders nga magbulig nga mapalabot ang hingyo sa mga drivers sa gobyerno. Sa bilog na Pilipinas, reported kay ginpangkulit ang datos. Nagalambot na sa 30% bilog yung Pilipinas, pero very particular sa Bacolod, ang mga ara lang sa 700 to 800 lang ka individual ang naguntas biyahe. Ang kamay sa pagpag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Samtang magapabilin sa syudad sa Bacolod, hindi na pag-i-relocate sa Talisay City ang igatukod nga Negros Occidental Provincial Administration Center o PAC. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpahayag sini nga hindi na pagdayunon ang construction sang 6.7 ka panalgan nga Provincial Administration Center building sa Talisay City kag diri na lang igatukod sa syudad bangod mayara sila sang legal contract.
Suno kay Lacson, nag-inquire sila sa national government kung posible. Nga ini ang sayluhon sa Talisay City kay sila ang ginaabisuhan. Nga kung ini ang dayunon, kinahanglan sang rebidding. Kaya ang kwarta ang nabayaran ang kinahanglan niya iuli. Suno sa gobernador, wala din nagpasugot ang kontraktor nga Dynamic Builders. Bangod wala pa sang seguridad nga sila sa gihapon. Magadaog sa rebidding gani na desisyonan nga dayon na lamang ang proyekto sa orihinal nga kontrata nga ipabili na lamang sa Bacolod City ang PAC. Suna sa iya ginahambalan na sini ang kontraktor nga sugura na ang orihinal nga plano kag i-monitor ini sang probinsya kada bulan. Suno kay Lacson siguruhon nga tanan nga departments kay government offices ang probinsya ang maga-occupy kag mangin prioridad sa PAC building kag kun may bakante amo lamang ang paarkila diri ang nasambit nga proyekto ang mayara sang malapit 1 billion pesos nga budget. Ako, I felt naman na 3 years, we've already wasted 3 years. Might as well just go on with the project based on the original contract, which is in ang former provincial administration center, diragya po ng bago na PAC. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang nagpasar sang resolution ang mga konsehal sa Sangguniang Palunsod nga nag-commend kay outgoing Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia sa pagserbisyo sini sa syudad sa sulod sang pila kadekada. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Relicito Novero nga amuman ang author sa resolution, gipagsilinga sa nasambit nga resolution. Ilagin patpat ang mga hallmarks sa mahinimuan ni Lunadia. Subong man ang maragtas ng iya sininga political genesis sa syudad. Sunod sa kay Novero, nagsugod ini bilang tourism chief sa Bacolod kag siya ang nag-resign sa 1988 agon nga magpadalagan bilang konsehal kadagdaog bilang number 1 councilor. Tuig 1992 sa nangin vice-alcalde si Lunadia, nangin alcalde humalin sa 1992 tubtob 1995 kasubong man sa 2004 tubtob 2013. Nagdaog man ini bilang kongresista sa 2013 tubtob 2016 kagliwat nga na-elect bilang alcalde sa Bacolod sa 2016 tubtob 2022. Sunod sa kay Novero, 18 ka tuig nga nagserbe bilang alcalde sa Bacolod. Si Mayor Lunadia kadagakadapat lamang nga kilalahon ini bilang longest serving mayor sang syudad. Ginbutang man sa resolusyon ang mga nalabot sang outgoing alkalde kalakip na ang pagpamuno sini sa League of Cities of the Philippines nga labing unang kaygaynan para sa isa ka alkalde sang syudad. Nalakip man iya sini nga landmark achievements kaangay sa pagtukod sang Bacolod Government Center, Bacolod City College, relocation site, public markets kag ang mga sakripisyo sini sa pag-manage sang syudad sa tion sang pagpamahog sang COVID-19 pandemic. Dako man ang naging kontribusyon ni Mayor Lunadia sa pagpasanyog sa economy sang Bacolod City suno sa konsehal. Natala na nga matapos ang termino ni Lunadia sa Hunyo 30 kag siya ang pagatalusan ni Mayor-elect Albi Benitez. In-narrate ko to ang iyang brief history sa iyang political genesis diri sa Bacolod, starting from being tourism chief, from which he resigned and ran for councilor in 1988 and won as number 1 councilor, then 1992 vice mayor, then 1995 as mayor, then again as mayor in 2004 until 2013, then as congressman from 2013 to 2016, then mayor again from 2016 up to 2022. A stretch of about 28 years elective public service. Ang kamay sa pagpag ni Bacolod City Councilor Relicito Novero. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal kag para sa aton nga good news. Gilayon nga nasa batang panawagan sang isa ka 30 anyos nga Ilongga nga liwat nga makita ng utod sang iya nga iloy nga kapin 3 ka dekada na nila nga wala makaupod. Sa programa nga kahapon lamang ginpanawagan ni Ana Pacheco akon Pacheco, 30 anyos sumandok sa barangay Mapili, Sanho, Badyangan, Iloilo City, apang sa karon nagapuyo sa barangay Sumag, Bacolod City. Ang iya nga tiya nga si Anita Ansino Mateo kag ang mga kabataan sini nga sa ilay hibalo nagapuyo sa barangay Binubuhan,
Bago City. Ginsaysay ni Ana nga masobra 30 katuig na nga wala nakitaan asang Iloy sini nga si Blandina Oncino Pacheco ang 82 anyos ang iya nga magulang nga si Anita matapos ini nagpadulong sa Negros Occidental sa adtong tuig 1990 agod niya magpangita sang trabaho kag diri na nakapamana. Bangod niya wala pa sang gadget akong cellphone sadto. Nagapadala sang sulat lamang ilang ginagamit nga sahi sang komunikasyon. Tuig 1990 sang ulihi nga nagpadala sang sulat si Blandina kay Anita sang napatayang ila Iloy apang wala ini may nabaton nga sabat. Wala man ginbalik sa ila ang sulat gani nagabi sila nga nabaton sang iya nga magulang ang mensahe apang wala lamang nagresponde. Sugod sadto wala na sila sang komunikasyon nga duha. Apat sila ka mag-utod apang nagtaliwan na ang duha gani nagalaom si Blandina nga buhi pa si Anita kag sila makakit-anay liwat kag makaistoryahanay. Sa karon wala sila nakahibalo kun diin nagapuyo ang pamilya ni Anita apang nagalaom nga buhi pa ini kag mapagsik agod nga mahatagan sang kahigaynan nga makakitaay ang mag-utod. Si Anita ang nakapamana kay Ariston Mateo sang Binubuhan Barangay Maaw kag ang ilang mga kabataan nga madunduman ni Ana ang Musanday Gleda Oncino Mateo kag Oliver Oncino Pacheco. Sila ang naga-star sa karon sa Barangay Mapili, Sanho, Badyangan, Iloilo City. Ginapanawagan ko kung sino man makakilala sang tiya ko nga si Anita Oncino Mateo, ang iyabana mo si Ariston Mateo kung makontak lang sa akon kay gusto ko gid siya makita, kay gusto gid siya ni nanay nga makitaan. Ang kabayan sa pagpanawagan nga ang nagapanawagan nga si Ana Pacheco pila ka oras matapos nga ginpanawagan sa kahanginan kag ginpost sa Facebook page ang Bombo Radio Bacolod ang hingyo ni Ana. Nagpadala ini sang mensahe sa estasyon nga iya na nakahinunanon ang bata ni Anita. Suno kay Ana nanawag sa iya ang pakaisa sini nga si Leia. Kag ginpahayagan nagtaliwan na si Anita sadtong tuig 2010 pa lamang. Apisar nga masabo para diri ang balita, isa naman ini ka oportunidad suno si iya nga makapara akon mapakigbahin sa iya nga Iloy ang nangin kahimtangan sang pinalangga sini nga magulang sa nagligad nga duha ka dekada paagi sa iya nga mga pakaisa. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyan to mga detalye sa ato nagapuna nga mga balita lokal. Kag sa bahin naman sa mga kaundan sa ato nagapuna nga balita national, balita international kay Iban Pagid nga manang panguna nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Philippine Standard Time, 23 minutos na kalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaron, lito na kita sa ato nagapanguna nga balita national. Nagpromisa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga ihatag sa mas madasig ang fuel subsidies sa public utility vehicle of PUJ or PUVs drivers kag operators sa ikaduha nga round sang programa. Sunod sa kay LTFRB Executive Director Tina Cason, sa karon ginaprepara na sa LTFRB ang tanan nga mga dokumento nga kinahanglan para sa pag-release ng second tranche. Dugang pa sini nga ginasiguro sa LTFRB ang proseso sa pag-avail sang subsidy nga ini ang mangin mas madasig
sa second tranche karon nga tanan nga cards ang na-produce na sa bahin sa Land Bank of the Philippines so kun LBP kun sa bahin sang among bangko kun ipaanggid sa nakaligan nga phases para sa public utility jeepney kun PUJ sa subong man sa tranche 1 sa para sa iban nga mode of transportation. Una naman nagipahig sa LTFRB nga ang rollout sa second tranche sa fuel subsidy program nga magasugod na sa katapusan sa Hunyo kun early July. Ang 5 billion pesos nga fuel subsidy program sa gobyerno ay nagatuyo nga makatag sang 6,500 pesos na cash grants sa kada isa sa 377,000 beneficiaries. Kalakip na ang LTFRB supervised nga mga public utility vehicles sa PUV, drivers and operators, tricycle drivers and operators sa idalom sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG, kag delivery riders sa idalom naman sa Department of Trade and Industry o kung DTI. As of June 14, gipayag sa LTFRB official nga gikan sa 264,578 LTFRB supervised beneficiaries, 232,586 na ang natagan sang Land Bank sa ila sini nga 6,500 pesos nga cash aid. Sunod sa kay kasyon nga ginasiguro sang Land Bank nga makabaton ang nabilin nga 31,992 LTFRB supervised beneficiaries sa ila sini nga subsidy antes ang Hunyo 17. Samtang ginpanindugan sa Department of the Interior and Local Government o DILG nga ang National Mass Mandate ang ginaimplementar nationwide kalakip na sa mga probinsya sang Cebu, apisar sa optional mass policy sa outdoor settings nga mandato ni Cebu Governor Gwen Garcia. Suno kay DILG Undersecretary Ipimako Densing III, ang Cebu Provincial Board Resolution nga nagahingyo kay Garcia nga maghuman sang implementing rules and regulation o kon IRR sang iya nga pulisa ang nagatuga agad nga madulaan sang kapuslanan ng Executive Order No. 16 ni Garcia patag sining nga nakabutang sa Provincial Board Resolution nga ginahatagan ng gobernador sang kahigayunan para maghuman sang implementing rules and regulation kung sa diin iga-detalye ang Provincial Resolution nga mupasa karon ang ginahulat sang DILG. Suno kay Densing didto sila mag-a-assist agad nga masiguro sa tion nga madetalye na ini kung nagasunod sa National Government Health protocols. Bangod sini pahayag sang DILG sa Undersecretary nga hindi sini husgahan. Kaga ginalantaw sini nga ang EO6 number 16 ang nangin debatable bangod sa Provincial Board Resolution nga nagahuman sang pagbag-o sa paggamit sang face mask protocols. Dugang pa sini nga ang mga law enforcers amo ang maga-implementar sa National Police sa policy sa karon samtang nagahulat pa ang DILG sang IRR. Pahig sini nga luyag lang nila nga maimplementar ang mga protocol santo sa Executive Order 151 nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang sa iba pang inato nagapauna nga balita national, gipanugutan sa Commission on Elections sa COMELEC and Bank si retired poll commissioner Rowena Guanzon nga magpungko bilang first nominee sa komunidad ng pamilya, pasyente at persons with disabilities o kon P3PWD party list. Suno kay acting spokesperson Rex Laudianco, payag ni Laudianco nga ginaprobahan sang NBank santo naman sa majority vote ang request sang P3PWD party list nga ginsumeter sang COMELEC Law Department sa Hunyo 14 nga i-withdraw ang nomination sa ila original roster nga Sanday Grace Nieza o kon Ineza, Ira Paulo Puzon, Marian Heidi Cruz Fulion, Peter Jonas David, kag Lily Grace Chanco. Nagatagman sang given due course ang NBank o kung ginapanugutan kag ginaprobahan ng panibagong listahan sang nominees kung sa din kilala si Guanzon bilang first nominee. Si Rosalie Garcia naman ang gipangalanan nga second nominee, Cherry Belmonte Lim ang third nominee, Donabel Tenorio ang fourth nominee, samtang si Rodolfo Villar Jr. ang fifth nominee naman. Sa karon wala pa mahatag sang COMELEC ang kopya sa bahin sang official resolution bilang sabat sa mga pamangkot, ginpatag ni Laudianco nga sang commissioner pa sa poll body si Guanzon wala ini nagpartisipar sa hearing kag pagpanugot sa petisyon sa P3PWD sa pagparehistro bilang isa ka party list organization. Adugang pa sini nga petisyon para sa
registration sa P3PWD ang gin-grant sa COMELEC 2nd Division nga sadto ginabugusan ng Commissioner Socorro Inting kag retired Commissioner Antonio Co Jr. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginpayag sang South African Ambassador to the Philippines kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yang ilang apungsod ang bukas sa pag-assist sa Manila kung luyag nga mag-source sang produktong petrolyo gikan sa Africa, karon niya nagapadayon sa pagsaka ang presyo sang gatong bangod sa invasion sang Russia sa Ukraine. Suno kay South African Ambassador Bartina Tom Bizuda, Rabidi Netsitenzi. Apisar nga ang oil deposit sa Africa ang yara sa Angola kag Namibia, ang South Africa ang nagakapot sa ika-4 sa pinakadako nga port sa kontinente. Pagsini nga kasunod sa pag-courtesy call kay Marcos Jr. Nga Angola ang pinakadako nga supplier sa Southern Africa. Gani ginapahayag sini sa President-elect sang Pilipinas ang ilang apungsod ang bukas sa pag-assist. Pagsini nga ilang nadiskobrehan nga madamo sang langis sa Angola, gani masarangan sa mga ini nga makomplement ang shortage sa gatong. Dugang pasining ang Africa ang masunod nga destinasyon o kon lugar sang negosyo. Suno kay Rebidi Netsitenzi, ginalantaw man sang South Africa ang pag-expand sang exportation sang ilang citrus fruit sa Pilipinas kung sa diin pila ka mga African companies ang nagaoperar na sa Mindanao. Sunod diri ang ilang pungsod ang may maayo nga relasyon sa pag-abot sa pag-produce sa mga citrus fruit sa mga Filipino. Dugang pasining nga ginalantaw nila nga pasanyugon pa ang mga operasyon kalakip ng pagdala sang table grapes kag iban pa nga mga prutas. Wala naman ginpayag sang envoy kung ano nangin sabat ni Marcos Jr. sa iyang offer. Apang ginpayag sini nga siya ang tuman ka-impress sa ihibalo sang President-elect na hanungod sa ilang pungsod. Sunod din na hangpan ni Marcos Jr. ang South Africa. Samtang hindi lang bilateral kay economic relations ang mayara sa duha ka pungsod, bangod madamo man sang pagkapareha sa background sang South Africa sa Pilipinas, kung sa diin parehas nga gin-colonize ang masobra duha ka colonizers ang duha ka pungsod. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita international. Sa Severodonetsk, Ukraine, wala gisapak sa Ukraine ang Russian ultimatum nga mag-surrender sa eastern city sang Severodonetsk. Karon nga ang NATO Defense Minister sa nagtipon sa Brussels, Belgium, agud nga diskusyonan ang pagpadala sa dugang nga heavy weapons agud nga mabuslan ang nagakaubos na nga stock sang Kiev. Gitugyan sang Russia sa Ukrainian forces nga yara sa chemical plant sa napudpud na nga syudad nga untaton na ang wala sang pulos nga pagbato kag buy-an na ang armas kadungan sa pagduso sa ilang nga bentaha sa enkwentro para sa control sa eastern Ukraine. Pahayag naman sang Russian-backed separatists nga wala na dayon ang plano sa Moscow nga magbukas kuntani sang humanitarian corridor para sa mga sibilyan nga na-trap sa planta matapos sang Ukrainian shelling. Nibuloan nga ang separatists ang nagaplano nga kuhaon ang mga sibilyan kag dalon sa teritoryo nga yara sa idalom sa ila sini nga pagkontrolar. Payag sa Ukraine nga masobra 500 ka mga civilians kalkip ng 40 ka mga kabataan ang nagkalatrap kaupod sa mga soldado sa sulod mismo sa Azot Chemical Factory kung sa di nagapakigbato ang pwersa. Batok naman sa Russian bombardment nga nagwasak sa Severodonetsk. Sunod sa alkalde sa Severodonetsk nga si Alexander Soroka matapos na ang deadline Miyerkules sang aga oras sa Ukraine gani ang Russian forces ang nagatingwa nga masulod ang syudad gikan sa nagkalinlain nga direksyon. Apang pasalig sini nga nagapadayon pa sa pagdepensa ang Ukrainian forces ag wala pa sila na cut off sa bahin sa mga kontra. Paathag sang alkalde nga ginatingwaan nila nga maduso ang kontra sa sentro sang syudad samtang dugang pa sini nga delikado ang mga escape routes apang mayara gyapon ang maini sang Magyan. Samtang sa Estados Unidos, ginalauman nga mag-aumpisa na sa pag-anunsyar ang White House sa Estados Unidos sumugod subong nga adlaw sang kapin $1 billion nga balor sang panibag-o nga weapons aid para sa Ukraine, kalakip na diri ang anti-ship rocket system, artillery rockets sa grants for howitzers. Ang aid packages ang ginalauman kasunod sang pagsugilanon ni US Defense Secretary Lloyd Austin sa kaalyado sa Brussels, Belgium.
nga mahimo matuga sang matunga sa duha ka kategorya nga ginalakipan sa pagtransfer sang excess defense articles gikan sa US tax sa giban pang armas nga ponduhan sang Ukraine Security Assistance Initiative kon USAI, isa ka separado nga programa nga otorisado sang Kongreso payag sa mga ini nga ginalauman nga iga-anunsyar ni Biden ang masobra $350 million nga balor sang arms transfers kalakip na ang dugang rockets para sa Multiple Launch Rocket Systems o MLRS nga ginpadala sa Ukraine kag artillery rounds para sa M777 howitzers kag mga spare parts. Ang ikaduha nga package ang ginaantisipar nga masobra $650 million nga kadakuon kag pagaponduhan pinaagi sa USAI kung sa diin ini ang mahimo nga pagalakipan sang ground-based Harpoon anti-ship missile launcher capabilities, secure radios, night visions kag training. Nagbalibad naman ang White House sa paghatag sang komento. Sa anong kinapusan nga balita international, liton kita sa pungsod Thailand. Nakadihon na sa dako nga tikang ang Thailand padulong sa marriage equality matapos ang ginatagan na sa mga mamalida sabay sa initial approval ang paghimo legal sa bahin sang same-sex unions nga nagresulta sa pagpadagan sang selebrasyon sa gwa sang Parliament Building. Ini ang importante naman nga landmark sa bahin sang Buddhist majority country kung sa diin makitaan nga madamo nga mga miyembro sang LGBTQ community ang nagapatubang sa gyapon sa barriers kag discrimination. Ang legalization ang ginalantaw nga makaangkon sa kabudlayan antes mangin bugos nga lahi. Sa tiyo naman nga ini ang mangin madilagon ang pungsod Thailand. Mangin pinakauna nga pungsod sa Southeast Asia nga magakilala sa same-sex unions. Ginaprubahan na sa lower house ang duha ka hagna nga magapanugod sa same-sex marriage at duha pa nga magapanugod sa civil partnerships. Ang komitiba sa mga mamalida na magapanalawsaw natuloy sa detalye sang hagna kag iga-consolidate ang maini o kung iga-consolidate ang maini sa duha ka proposal. Ini agon nga matagan sa members o kung sabahin sang members of parliament o kung MP sa pagapilian sa tunga sa pagsuporta sabay sa civil partnerships kag full same-sex marriage. Matapos ang pagboto, isa kagamay apang enthusiastic nga grupo sa mga aktivista ang magahod nga nagaselebra sa gwa sang parliament kadungan sa paghilibion kag paghinakusanay asumuman ang pagwaragwag sa ila sini nga rainbow flags. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpayag sa Department of Labor and Employment o kondole kahapon nga minimum wage increase orders nga aprobado na sa 16 ka Regional Wage Board sa bilog nga pungsod ang nag-take effect o na plaster na sa pag-implementar subong nga bulan. Sa statement ginpayag sang dole ngang desisyon sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB sa Eastern Visayas kag Zamboanga Peninsula Region ang nakakumpleto na sang sunod-sunod nga minimum wage orders nga gin-issue sang RTWPD o PB sa pungsod. Una na nagmando si Labor Secretary Silvestre Bello III sa mga RTWPB sa pungsod nga i-review ang minimum wages kadungan sa pagpaatag nga ang mga anay 537 pesos nga daily minimum wage sa National Capital Region o NCR ang hindi na makaigo para pa lang sa pagkaon, kasubong man sa bill sang kuryente kag sa tubig. Ang 50 pesos nga pay hike para sa minimum wage workers sa Eastern Visayas ang mag-take effect sa Hunyo 27. Samtang ang 35 pesos naman nga wage increase sa Zamboanga Peninsula mag-take effect sa Hunyo 25. Kung sa diyan ang panibago nga minimum wage rate sa magadangat na sa 345 pesos, tubtob 375 pesos sa Region 8, kay 338 pesos, tubtob 351 pesos sa Region 9. Ang panibago nga minimum wage nga 533 pesos, tubtob 570 pesos sa NCR, ang nag-epekto sa Hunyo 4. Nga ginsunda naman sa Western Visayas kung sa diin ang minimum wage nga 410 pesos tubtob 450 pesos na nag-epekto sa Hunyo 5. Samtang sa naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylong nga 53 pesos and 27 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong nga 6 pesos and 78 centavos. Ang Singaporean dollar may baylong nga 38 pesos and 21 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylong nga 14 pesos and 19 centavos. Samtang ang euro may baylong nga 55 pesos and 49 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex
Shell kag sa Petron stations, ang unleaded ang may balor 80 pesos and 25 centavos tutob 81 pesos and 24 centavos. Ang premium ang may balor 81 pesos tutob 84 pesos and 74 centavos. Ang diesel ang may balor 84 pesos and 58 centavos tutob 85 pesos and 27 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginanunsyar ni Filipino pole vaulter AJ Obiana nga siya ang nagpositibo sa COVID-19 nga nagresulta agad nga ma-miss sini ang duha ka palaabuton nga kompetisyon. Sa Instagram ginpahayag na Obiana nga na-miss sini ang Oslo Bislett Games subong nga Hunyo 16 kasubong man ang meeting di Paris bangod sa health reasons. Apang sunod man sini nga ginatag nga siya ang natapikan sa COVID-19 kag gyara sa karon sa quarantine sa Formia Italy kung sa diin ini naga-training. Ang event sa Oslo kag Paris ang kabahin sa Wanda Diamond League. Ginalauman ni Obiana nga makabalik ini para sa Bauhaus Galan sa Stockholm, Sweden sa Hunyo 30. Ang 26 anyos nga atleta ang nagakapot sang Asian record sa pole vault. Ang ulihin nga nakakumpit sang Mayo 29 sa European City of Sports sa El Aquila. Samtang siya naman ang sa Asian Games sa Hanoi, Vietnam, ini ang nakaset o kung nakareset sa iyang meet record sa marka nga 5.46 meters kung sa diin na depensahan man sini ang iya nga titulo. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon litong kita sa aton sini nga showbiz news. Suportado ni megastar Sharon Cuneta ang bata nila ni Senator Kiko Pangilinan nga si Miel, 17 anyos, matapos nga ini ang mag-ako nga siya ang katapo sa LGBTQIA plus community. Sa pagpagigbayan ni Sharon sa Instagram sa litrato ni Miel nga kapot ang pride flag, gipayag sa megastar nga nakahibalo ini nga madamo sang nakatalupangon sa ginhimo siya sini nga bata. Kag madamo man ang maghatag sa negatibo nga komento. Sunod sa aktres, madamo sang tao nga madasig nga nagahusgar o kung sabahin sa ila sini nga paghusga, imbes nga magpamensar anay nga ang iya nga bata kaangay sa iban nga mga miyembro ng LGBTQ plus community ang hindi man luyag nga manginlain sa iban. Adugang pa sini nga nagapati ini nga wala nagtugas sang sala ang Dios na binagid nga madamo ini sang kilala nga sincere kag decente nga persona nga kusubong man nga LGBTQ+, kag iya ang maini nga ginapalangga sa kun ano pa ang mga ini. Payag ni Tita Shawi nga makaangkon ini sa mas malipayon nga bata karon nga ini ang hilway na. Sunod sa megastar, kasunod sa pag-ako sa sini nga bata, mangin mas malipayon na ini bangod wala na ini sang ginatago kadagapati ini nga magapabilin nga mabuot nga persona kamay maayo nga tagipusoon asubong man nga magapabilin nga maisog ang iya sini nga anak. Sunod pa kay Sharon nga padayon sini nga palanggaon ay nga bata sa kun ano paano niya ini nga ginapalangga bisan ano pa ang mangin desisyon bangod basta ang mangin matud lamang sa iya nga kaugalingon. Sunod sa kay Tita Shawi nga mas importante nga ang isa ka persona ang may pagkamaayo, sensiro, matinlo ang tagipusoon kag may pagtuo sa Dios nga sunod diri ginahuptan sa iya nga bata nga si Miel. Samtang sa ato naman nga bombo health news, sama-sami kun kita nagakaon sang luto nga kapayas, una naton nga ginapahigad ang liso, apang nakahibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpod. Ang 100 grams ang dried papaya seeds ang makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fibers. Nagaunod man ini sang vitamins ug minerals kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids kaangay sang oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang manini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag nga naga-breastfeed, kag sarang man nga makatugas ang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang liso sang kapayas ang tubtub isa ka kutsareta sang nasambit nga papaya seeds sa kada adlaw. Samtang sa aton sini nga balita espesyal, nagapati ka ba lang nga age is just a
number? Ini ang gipamatudan sa isa ka Italiano nga 19 anyos matapos ini nagpropose sa isa ka 76 anyos nga lola nga iya ginakabig nga soulmate. Ang nasambit nga teenager amo si Joseph Diana, samtang ang ngalan sang lola ang wala lamang gin-disclose sa publiko. Bukod sa tuman kalayo sang agwat sa ila sining edad, nangin viral ang iya proposal sa TikTok kag sa karon mayara na sa masobra 20 million views sa caption sa video clip. Ginsulat sini ang mga tinaga nga La Nostra Promesa nga may silingon nga Our Promise. Makitaan man sa video ang nagabanaag nga diamond engagement ring. Uy, sana all. Nga ginagamit sa teenager sa pagpropose sa kay Lola. Sunod sa kay Diana, hindi pa lamang ang panugod sa ila malawig nga relasyon. Ginabaan man ang nakalilain ng opinyon ang comment section na tuwi sa pinasahi nga paghigugmaanay sang mga ini. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagamuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 16 sa bulan sang Hunyo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukon nga tagpalamati. Ang aton siningan news analysis pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, kag ini ang may tigulo, Gatong. Ayhan magalaka na sa mga dalanon. Ang mga salakyan nga kasami makitaan naton. Sa sining walang untat nga pagsaka sa bilisang gatong, sigurado maayo na lang nga kita magpahimuyong. Bisan ang mga driver sang di pasahero, sa karon ang nagabakho, nagasinggitan nga ang pliti pasakaan, kaya hindi na gid sila makabawi sa arkila sa salakyan. Kung nagsaka ang gatong gani pliti pasakaan man, mga katawhan wala na sang pasingadtuan. Sobra pa ini nga sang COVID kita ang ginhalitan, bangod apektado kita tanan. Gobyerno wala na sang may mahimo, subsidiya ang ginaduso, apang diin sang gobyerno kuhaon ng pundo kung sa kutangan kita ang puno. Siguro tiuna agud kita ang magkinot sang gasto, kaya hindi naton mapaktan ang palabuton nga masyado kagamo sa sining nagabalang-balang naton nga gobyerno. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ang ginpadala ni Arnold Pitugo sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kun subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante Sang nabilin antas ang alasa Shatter Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Pets Disease Eyes sa bulan sang Hunyo sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes sa kaanong mga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Pupuntahan kita asala sa Shatter ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa Bacolod kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Nadugang na pa sa mga gininga numero sa mga miyembro sa New People's Army nga nagbalik sa baka sa gobyerno ini mga demanda sa ning programa nga timayara sang assistance o kon na mayara sang kantidad nga ginahatag para sa mga former nga mga rebelde ang nagbalik ka loob o kon nagbalik sa baka sa gobyerno pinaagi sa pagsungka. Actually mayara pa na ganin sang corresponding amount bala kung nag-surrender nga mayara sa bit-bit nga armas ang ining mga miyembro sa New People's Army. Mayara sa mag-utod nga nagsungka dira sa Maya Negros Oriental. I-check nato na sa piyakalinya with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, duwa ka NPA nga mag-utod ang nag-surrender Bombo Arlene sa katapos ang 11th Infantry Battalion Bombo Arlene, joint elements sa 5th Maneuver Company kag Santa Catalina PNT kag barangay Nagbinlod Santa Catalina Negros Oriental Bombo Arlene. So ini sila amo ang kilala kanday Ka Daniel kung sa diin nagsulod ini siya sa organisasyon Bombo Arlene since 2015 kag ang isa amo si Ka Agilos nga nagasulod sa 2021 Bombo Arlene. So ini sila nga mga miyembro ini sila sa CPP-NPA sa barangay Nagbinlod Santa Catalina area Bombo Arlene. Kag ining duwa ni ka mga mag-utod nga ni Bombo Arlene gin-identify ini o confirmed sang duwa ka mga mag-asawa nga nag-surrender man sa katapos ang gobyerno Bombo Arlene. No? So sila ni ang nag-confirm nga ining duwa ka mag-utod miyembro sa terrorist group Bombo Arlene. Kag ini nga duwa ni ka mga kung ang ining mag-asawa nga ni Bombo Arlene nag-surrender ini sila sa 82nd Infantry Battalion sang May 23 sa Panay ni sila yan nag-surrender Bombo Arlene. So ang total sa mga nag-surrender nga NPA sa 3rd Infantry Division
third ID Bombo Orlin, area of responsibility 6 na kabilog sa sulod sa bulan sa Mayo Bombo Orlin. Kaya nagligad na ito, may sa mag-asawa, no? Dara sa may Oriental, and then Himamaylan na may mag-asawa man nga nag-surrender, Bombo Carl. Yes, Bombo Orlin. So sunod-sunod ini sila nga surrender kay dining duwa niya ka mag-utod ging kumpirmar ini sang duwa man ka mag-asawa nga nag-surrender sa area sang Panay Bombo Orlin. So total 6 na ini sila with sining bulan Bombo Orlin. Pero wala na sila dalang armas, no? Pag sungka nila. Okay. Bombo Orlin na mo ini aton sining iga checkeron pagid sa aton sining mga kapulis akon sa katapos sang third ID Bombo Orlin kung kung may ara sila sang armas na gindala gin surrender man o kung wala Bombo Orlin kung ano ni nga armas. Sige. Thank you, Bombo Carl. Bombo Orlin na mo yung nag-report tigikan sa patrol ini si Bumbo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. 2 minutos ang nabilin. Antes ang alas sa Shata sa aga. Standby ka mo dugay magasunod ang Bombo News Center Makati para sa aton nga Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ngayon ng Huwebes, Hunyo 16, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Si dating Senate President Juan Ponce Enrile nagbabala sa mga otoridad ng mga grupong nagbabalak pahiyain si President-elect Ferdinand Marcos Jr. Samantala naman, President-elect Marcos hindi raw titira sa Malacanang ayon naman sa kanyang kapatid na si Senator Amy Marcos. Founding chairman naman na si Luis Halandoni at 5 iba pang leader ng CPP-NPA at 5 sub-leader ng Abu Sayyaf Group at Dawla Islamiyya idineklarang terorista ng Anti-Terrorism Council. Samantala pa rin, 11 mga syudad sa National Capital Region nakapagtala daw ng patuloy pa ring pagtaas ng COVID-19 cases ayon naman sa pagkumpirma ng Department of Health. Ang COMELEC naman pinayagan na si ex-Commissioner Guanzon bilang substitute na nominee sa P3 PWD party list. Sa international news naman, North Atlantic Treaty Organization o NATO nagsagawa na ng paglilipat pa ng mga kanilang sundalo at equipment para sa kanilang mga kalyadong bansa, habang si US Defense Secretary of State Lloyd Austin o naman ay Defense Secretary dumepensa naman sa pagbibigay nila ng malaking tulong pa rin sa bansang Ukraine. At sa balitang pampalakasan naman ng National Team Azkals, may mga gagawing pagbabago matapos na mabigo na mag-qualify sa AFC Asian Cup sa susunod na taon. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo ka Star Nation, ibinulgar ni Senate President o dating Senate President Juan Ponce Enrile ang umano'y nilulutong sabwatan daw o conspiracy upang pahiyain si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Enrile, meron daw siyang natanggap na information mula sa isang credible source na may ilang grupo mano mula sa Amerika at sa Pilipinas ang nagpaplano upang guluhin ang papasok na bagong presidente. Hindi naman isiniwalat ni Enrile sa kanyang statement kung sino-sinong mga grupo ang nagbabalak daw na manggulo. Ayon sa kanya, ibibigay niya ang buong detalye sa mga kakulang opisyal sa tamang panahon. Kaugnay nito ay pinayuhan ni Enrile ang mga incoming security officials ng Marcos administration paigtingin pa ang kanilang intelligence gathering. Ginawa ni Enrile ang babala eksaktong 2 linggo bago naman inaugurasyon ni Marcos doon sa National Museum sa lungsod ng Maynila. Una rito nag-anunsyo na rin ang PNP ang pagpapatupad ng gun ban sa Davao City mula June 16 hanggang June 21 kung saan sa June 19, araw ng linggo, inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte. Sa Metro Manila naman, ang gun ban ay mula June 27 hanggang July 2. Sinasabing nagbabalak din daw ang Philippine National Police na irekomenda na i-shutdown ang cellphone operations sa panahon ng inaugurasyon. Ipapatupad din ang no-fly zone at no-sailing zone sa mga lugar na malapit naman sa venue ng natura ng mga dalawang magaganap na inaugurasyon. Nasa halos 4,000 mga pulis ang ilalatag na seguridad doon sa oath-taking ni Mayor Sara Duterte sa darating na linggo Hunyo 19 habang nasa 6,000 namang mga pulis ang i-deploy sa Marcos inauguration sa June 30. Aminado naman ang PNP na ang buong mundo ay tiyak daw na tututok sa naturang napakalaking event kaya doble pag-ibayo ang kanilang pagbabantay. Hanggang sa ngayon, wala pang rally permits na ini-issue naman sa anumang grupo mula sa mga local government units. Samantala, hindi naman umano titira si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa loob ng palasyo ng Malacanang sakaling maupo na sa pwesto simula yan sa buwan ng Hunyo. Kung maalala nga, lumaki sa palasyo si Marcos sa loob ng 2 dekada sa pamumuno ng kaniyang ama. Ibinunyag ni Senator Amy Marcos na bago pa man manalo ang kaniyang kapatid, sinasabi na raw nito na hindi siya titira sa Malacanang. Biro pa ng senadora, noong bata pa raw ang kanyang kapatid ay wala raw ginawa ito noon kundi tumakas ng tumakas. Kaya naman daw kung tutuusin ay labis-labis na at sobra na ang paninirahan nila doon sa Malacanang. Kung maalala, ang Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi rin tumitira sa loob ng palasyo kundi sa mas pinagandang bahay pangarap o yung House of Dreams na nasa Malacanang Park na tatawid pa ng Pasig River. Maging si yumaong dating Pangulong Noynoy Aquino din ay doon din namamalagi sa bahay pangarap o kaya sa bahay ng mga Aquino sa may Times Street, Quezon City. Noong maging presidente naman si dating yumaong Cory Aquino, doon naman ito tumira sa may tinaguriang Burloloy Building sa may tapat ng palasyo o tinaguriang Arlig Guest House. Si dating President Joseph Estrada naman ay nag-oopisina noon at naninirahan sa tapat din ng palasyo na tinagurian namang Premier Guest House. Samantala, inamin din naman ni Senator Amy Marcos na sa panunungkulan ni incoming President Bongbong Marcos, ang importante raw ay maiahon ang kanilang pangalan at ang apelyido nila. Gayon din ang legacy daw ng kanilang ama ay mabalikan at mapag-aralang muli. Ukol naman sa nalalapit na inaugurasyon, sinabi ni Senator Amy Marcos na ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya ay dadalo sa okasyon, lalo na ang kanilang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Dahil daw din sa excitement ng unang ginang, kahit mataas pa ang hagdanan ay aakyatin nito. Ang isusuot naman daw ni Mrs. Marcos ay recycled gown, habang ang senadora naman daw ay bagong gown para sa napakalaking okasyon ng kanilang kapatid na uupong bagong presidente ng Pilipinas. Samantala, babalikan natin ang isyong yan. Sa ibang balita muna, idineklara ng Anti-Terrorism Council o ATC bilang mga terorista ang 6 pang mga miyembro ng Communist Terrorist Groups o ang CPP-NP-NDF, gayon din ang 5 miyembro ng local terrorist groups na Abu Sayyaf at tinaguriang Dawla Islamiyah.
Ito ang nakasaad sa nilabas na resolusyon ng Anti-Terrorism Council na may petsang Mayo 25 ng taong kasalukuyan pero ngayon lamang inilabas ng Anti-Terrorism Council. Batay sa kanilang resolusyon, napatunayan daw nila sa mga nakuhang verified information ng National Intelligence Committee na may probable cause para deklara ang mga ito bilang mga terorista dahilan umano sa paglabag sa ilang bahagi ng anti-terrorism law dahilan umano sa pakikipagsabuatan, pagplano, paghahanda para sa paggawa ng terorismo at recruitment pa ng kanilang mga miyembro at pagbibigay ng material support sa mga teroristang grupo at organisasyon para maghasik ng terorismo. Kabilang daw sa mga deklaradong terorista ayon pa sa Anti-Terrorism Council sina Luis Halandoni alias Louie, Carosendo, Caberne, Lopez, Bern, Munding, Cinco alias Fernando at alias Andres. Miyembro daw ito ng Central Committee ng Communist Party of the Philippines at founder ng Christians for National Liberation. Idinaklara din ng naturang Anti-Terrorism Council ng pangalan na Simon Augsan Sr. alias Filio, Wyatt, Berde, Naser, Yaser at Arop. Siya naman daw ang spokesperson ng Cordillera People's Democratic Front. Miyembro din daw ng CPP-NPA, Aprecia Alvarez at iba pang mga alias na ayon daw dito sa nakuhang impormasyon ng mga otoridad ng gobyerno, sekretary naman daw ng Western Mindanao Regional Party Committee ng mga rebelde. Isa pang Maria Luis Porcray alias Biol, alias Nanol, alias Miriam at marami pang mga alias na tumatayong secretary ng Ilocos Cordillera Regional Committee ng CPP-NPA. Isa pang Maria Gigi Ascanio Tenebroso alias Gigi, miyembro mano ng Katipunan ng Gurong Makabayan, ang finance officer naman daw ng Southern Mindanao Regional Committee ng mga rebelde. Isang Walter Alipio de Asis Sertibo alias Wati, miyembro naman ng Christians for National Liberation. Sa panig naman ng Abu Sayyaf, ayon sa Anti-Terrorism Council, yung kasama rito, yung Dawla Islamiyah, ay deklarado ding mga terorista, yung mga pangalan na lumulutang na si Basarun Arok, alias Abdul Basir, Abdul Kadil, at alias Bosing. At ilang pang mga alias na tinataglay nito, katulad ng Majid Sahid, alias Ama Patit, at iba pang mga alias na tinukoy din ng naturang konseho. Kaugnay pa rin sa kanilang pagdideklara. Naglabas na rin ng freeze order ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC laban sa mga ararian at pondo na pagmamayari at kontrolado mano na nabanggit ng mga individual at kanila namang mga grupo. Samantala, dumako pa tayo sa karagdagang balita, ang paninindigang hindi pupunta ng Amerika habang siya ay presidente, ibinahagi rin ni Pangulong Duterte na kanyang nagawa hanggang sa huling sandali. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, eto. At nagkwento si Pangulong Duterte kaugnay sa dahilan kung bakit sa loob ng 6 na taong termino sa Malacanang ay hindi siya tumuntong sa bansang Amerika o Estados Unidos. At kaugnay niyan, Bombo Elmar, Bombo Ever ay napanindigan ni Pangulong Duterte ang kanyang posisyon na habang siya ang Pangulo ay hindi ito tutuntong sa US. Bahagi ito ng kanyang naging mensahe kung saan ay nakwento niya ang 3 imbitasyon ng 3 presidente ng Amerika na kung saan para siya ay magkaroon sana ng state visit doon. Sinabi ng Pangulong Duterte, kabilang dito ang imbitasyon mula kay former US President Barack Obama at Donald Trump at ang huli ay kay President-elect o President Joe Biden na pawang kanyang tinanggihan para siya ay makapunta sana ng Estados Unidos. Binigyan din ng Chief Executive na nakapagbitiw na siya noon pa man ng salita na hindi siya tutuntong ng Amerika at nagawa niya ito hanggang sa huling imbitasyon na kanyang tinanggap ngayong taon lamang mula kay Biden. Ito sana yung ASEAN-US Commemorative Summit sa Washington. Di naman pinalawig pa ng Pangulo ang dahilan ng nagpakawala na ito ng batikos noon pa man sa ilang mga batas ng US dahil sa ginagawang pagpuna sa kanyang drug war campaign. Pero sa unang mga pahayag ng Pangulo ay sinabi niya na bahagi ng delikadeza dahil noong ginanap yung naturang ASEAN-US Summit noong May 12 ay
ongoing na o patapos na yung ating halalan. At ayaw daw niya na pumasok sa mga commitment at hindi na siya viable na kitawan ng ating bansa. Kaya minabuti na huwag nang pumunta at ipaubaya na lamang sa incoming president ang kanyang diskarte sa relasyon sa Estados Unidos. Nato ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. And it has destroyed the image of America. Huwag na tayo magbulahan. Nakapunta naman ako doon. Kaya lang ngayon sa presidency ko, I never know. Despite of the 3 invitations from Obama to Trump, pati ngayon. Kaming mga heads of state were invited to go there last month. Ako lang ang Philippines ang absent. And may reason, sinabi ko sa kanila, we are having an elections tomorrow. 13 yung nabitayan. I am no longer a viable representative of my country. Because commitments might be made there, promises given, I cannot bind the country anymore and my government because I am functus de officio. Sabi ko, por delikadesa, hindi ako pumunta. Pero ayaw ko talagang pumunta doon. Remember, sabi ko noon, there will never be time that I would go to America. Why? Alam na ninyo yan. Yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung naging bahagi ng pagpapaliwanag ng Pangulo kung bakit never sa kanyang loob ng termino ay bumiyahe sa Estados Unidos. Sa kabila ng, kumbaga, parang prodding o pag-endorso, pag-kumbinsi sa kanya ng mga nagdaang mga DFA secretaries. So ang kumatawan sa kanya sa nagdaang ASEAN-US Summit ay itong si EFA Secretary Teddy Boy Locsin. Bombo Elmar, Bombo Ever. Maalala ko, Bombo Raymond, pumunta pa ng Pilipinas si dating US President Donald Trump at personal nag-imbita kay Pangulong Duterte. So pag yung reciprocate na tinatawag, talagang hindi natuloy si Pangulong Duterte at that time, at that moment, Bombo Raymond. That's right, Diba? Bombo Elmar. Ang sa international community, lalo na sa ating mga tinatawag na diplomacy, kapag ang isang leader ay pumunta sa iyong bansa at nag-imbita, ay mayroong reciprocity o reciprocate na biyahe. Pero this time ay hindi pinagbigyan ni Pangulong Duterte yung imbitasyon ni dati na Pangulo ng US na si Donald Trump, Bombo Elmar. So talagang nanindigan ang Pangulo na hindi siya matumuntong. Ang pagkaintindi natin, Bombo Elmar, ay talagang nagsimula ito noong magkaroon ng statement ang US State Department sa ilalim ng ng Obama administration laban sa anti-drug war ng kanyang panunungkulan. So doon yata nagsimula yung mitsa at para sa malang loob ng Pangulo, kaya hindi na talaga pinagbigyan anuman ang imbitasyon na siya ay makabiyahe sa US sana, Bombo Elmar. Bombo Raymond, kanina sa una nating bahagi ng ating balita, eksaktong 2 linggo yung countdown natin, wala na sa pwesto ang Pangulong Duterte. So we're just curious, ano pa kaya ang mga aktibidades niya, Bombo Raymond? At 30 na ng Hunyo, yung pagbaba niya sa pwesto, Bombo Raymond. Well, ngayong maghapon, particular ngayong hapon mamaya lamang, Bombo Elmar, ay merong 3 event si Pangulong Duterte sa loob ng Palasyo ng Malacanang. Pero ang highlight rito, yung kanyang paggawad, yung conferment ng kumbaga parangal doon sa mga bagong ideklara o kikilalanin bilang national artist, Bombo Elmar. So yan yung abangan natin mamaya sa Palasyo ng Malacanang, yung aktibidad ng Pangulo. And eventually, meron pa naman, asahan daw tayo na mga aktibidad ang Pangulo. Pero yung kanyang talk to the people every Monday night ay talagang negative. Wala na, Bombo Elmar. So mamaya magabang tayo. 3 yan, magkakasunod-sunod na aktibidad ni Pangulong Duterte sa loob
ng Palasyo ng Malacanang, Bombo Elmar. Ikaw, matagal ka na sa Malacanang ng pagganyan, paalaman ha, emotional moments, iba ng mood ha, pag ganitong mga last schedule ng presidente ng Pilipinas, sabi nga, President come and go, and then at that moment, iba na, pag mga few days before ka na, no. Anyway, maraming salamat, Bombo Raymond, sa mga updates na yan. Elmar, hindi na matagal. 15 years pa lang naman tayo nag-cover ng 3 presidente na pwede magkamali. Pero tama ka dyan. Dahil noong outgoing itong si dating Pangulong Noynoy Aquino, ay talaga ang maramdaman mo ay parang empty. Kumbaga, alam mo na yung parang senaryo na paalis na at talagang babay na sa kanilang seat of power, Bombo Elmar. So abangan din sa incoming, lalo na simula sa 12 noon ng June 30 ngayong buwan. So eventually, yan ang ating tututukan, Bombo Elmar. Live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ipinagtanggol naman ni U.S. Defense Secretary of State Lloyd Austin ang pagbibigay nila ng tulong sa Ukraine. Sa ginawang pagpupulong ni Austin sa mga kaalyado nitong bansa na nakahanda na ang dagdag na $1 bilyong na military aid sa Ukraine. Ito ay pinondohan sa pamamagitan ng Ukraine Security Assistance Initiative na isang hiwalay ito na authorized program ng Kongreso. Ibibilian niya ito ng mga rockets para sa multiple launch rocket systems, mga bala para sa M77 howitzers at spare parts bilang pagdepensa ng kanilang bansa sa pananakop ng Ukraine. At kaugnay niya, narito pang pahayag ni U.S. Defense Secretary of State Lloyd Austin. And that's a reminder of how Russia's unprovoked and indefensible invasion of Ukraine has horrified and galvanized the world. But it's also a sign of the global admiration for the heroism and resilience of the Ukrainian people. You can see that in the progress that we've made since this contact group's previous virtual meeting a few weeks ago. In May, the U.S. Congress approved $40 billion to provide additional security assistance, economic and humanitarian support for Ukraine. And on June 1st, President Biden authorized an additional $700 million to meet Ukraine's critical needs for today's fight. And that included HIMARS rocket systems with guided MLRS munitions. This package also included javelins, helicopters, counter-battery radars, and ammunition. And I'm especially pleased to be able to announce today that the United States will provide an additional $1 billion security assistance package for Ukraine. And that includes our 12th drawdown from DoD inventory since August of 2021. And it includes guided MLRS munitions, 18 more M777 howitzers, and the tactical vehicles to tow them, and 36,000 rounds of 155 millimeter ammunition. This package also includes $650 million in Ukraine Security Assistance Initiative funds, and that will help Ukraine defend itself with 2 additional Harpoon coastal defense systems and thousands of secure radios, and night vision devices, and thermal sights, and other optics. Yan ang bahagi ng pahayag ni U.S. Defense Secretary of State Lloyd Austin. Samantala mga kabombo, Kaiser Nation, bago tayo magpatuloy, kukuha tayo ng legal opinion. Isa po sa kilalang abogado sa ating bansa, naging dating national president ng chairman of the Board of Governors, multi-awarded civic leader, isa pong corporate at litigation lawyer, constitutionalist, Attorney Domingo Egon Cayosa. Kasama niyo si Bombo Elmar, ang aking partner si Bombo Everly. Kamusta na po kayo, Attorney Egon? Nice to see you again via Zoom. Morning, Bombo Elmar and Beverly. Magandang umaga po sa nakikinig at nanonood sa Bombo Radio. Napatawag po kami sa inyo, napakaaga nito, itong usapin dyan sa local ordinance ng Cebu.
Sinibak na dito yung provincial director, ang DILG. Nagbanta pa na kakasuhan ang gobernadora ng Cebu kung papalpak itong kanilang pagluluwag sa pulisiya sa pagsuot naman ng face mask. Maging yung ilang mga probinsya ay nagsasabi na susunod na rin sila sa Cebu. Ang IATF ay umaalma, medical community umaalma. So nagkakaroon ng debate ngayon. Ang hiningi namin po sa inyo, Attorney Egon, sino ba ang dapat sundin? Yung local ordinance doon sa Cebu o yung umiiral na IATF ng national government? Attorney Cayosa, what do you think po? Maganda ilagay natin sa konteksto ang pandemya ng COVID-19 is a national problem, and issue, health issue, at hindi lang national, international yan. So malinaw po naman sa lahat. Malinaw din sa lahat na we have to cooperate with each other kasi hindi pwede magkanya-kanya. So dun ho naman so naintindihan din natin ang concern ng mga local government units kasi pinapangalagaan daw nila ang ekonomiya nila, mga livelihood at business sa kanilang mga probinsya. Ngunit sino bang government official, elected or appointed, ang hindi ganun ang kanyang layunin. So ngayon nakikita natin magkakaiba ang kaisipan ng mga tao sa gobyerno, particularly between the national leadership, national officials at some local politicians. Pero kung titignan natin ang batas at doon kami pinag-aralan natin ito, malinaw ho naman kasi na ang Chief Executive ng ating Republika, ang Estado ng Pilipinas, ay ang Presidente. At ang Estado ay Estado ng Republika ng Pilipinas. Wala ho namang Republic of Cebu or any other republic na probinsya o syudad. So, malinaw din na meron namang batayan na sapat na batas, local government code, ang ating konstitusyon, at iba pang mga batas ng Kongreso, kagaya ng bayanihan na Vigilas 1, na basehan ng executive order creating the AITF at yung mga guidelines na ini-issue ng multi-agency task force na ito. So, kung maglalabas ito ng mga guidelines and directives, obligasyon naman ng mga local government units, mga gobernador, mayor, at iba pa na ipatupad ito. Obligasyon din ng PNP. Ngayon, kung merong, kinakailangang susunod sila dito. Ngayon, kung sa tingin ng ibang gobernador o ibang probinsya na hindi na ito applicable sa kanila, meron ho namang proseso. They bring this matter to the AITF, to the DILG. Pag-uusapan nila, they come up with a solution kasi pwede naman magkakaiba ang treatment ng mga probinsya depende sa mga circumstances. At nandiyan din yung mga eksperto. So it is science, it is the rule of law that should prevail, not politics. So maintindihan man natin ang concern ng ibang local political leaders, but the rule of law must prevail. At kung sakasakali magkatigasan, unfortunately ho kasi mayroong mga unintended victims o consequences. Halimbawa dito, yung pobreng provincial director ng PNP sa Cebu, nung sinabi niyang susunod siya sa gobernador, di pinalitan siya. So, sana wag nang umabot ng ganyan, di ba? Na nako-confuse ang ating taong bayan. May mga naiipit na mga mamamayan at saka mga bureaucrats, mga ordinaryong law enforcers na hindi na nila alam kung sino ang kanilang sundin. So, we urge them to have a dialogue. But until now, the best approach to this would still be science. We listen to the experts, we look at the statistics, and we observe the rule of law. Wag ho muna sanang too much politics. It is also possible na yung susunod na administrasyon at ay mag-iiba ang kanilang polisiya. But until the national policy and directives are changed, it is more orderly for all of us, including the local government leaders, to abide by them.
nabanggit mo yung salita na dialogue, tama-tama. Dahil ang sasabi ng Department of Health din naman, wala daw nangyaring konsultasyon o dialogue. Aside itong executive order, susugan ko lang kasi kasi pinagtibay pa to ng kanilang provincial board, itong rationalizing the wearing of face mask within Cebu. So ito ba'y magbibigay pa ng bigat sa kanila? Sa kanilang tatayuan dahil sa aside from the directive from the governor at meron pang yung provincial board. Ang tanong ko, paano yung tatayo na yan na pati ang provincial board ay nagpatibay na rin ng ganito na isip order ng governor? Well, politically, may advantage yan at tulong yan sa gobernador ng Cebu kasi nagpapakita na yung kanilang mga other elected officials, sinusuporta yung position niya. But legally, it doesn't add to anything. Kasi maaari din yan gamitin in negotiating or advocating for change dun sa IATF, sa national level. But legally, it doesn't add anything because even if there are hundreds of local resolutions, it doesn't take away the power and the authority of the national government to exercise police power. At yung batas na ginawa ng Kongreso nagbibigay ng kapangyarihan sa national government to handle this pandemic. So magandang tignan politically. It supports the argument of the province of Cebu in advocating, but legally, susunod pa rin sila dapat dun sa patakaran ng national government. Sa ating pagkakalam din, Attorney Egon, ang national emergency ba to hanggang Setyembre pa? 22 pa yata yun. Magtatagal ito? Aside doon sa sinasabi mo na national government na talagang dapat sumunod yung lahat, itong umiiral na emergency situation sa ating bansa, ito ba'y kasi ang sabi pa nga ni Secretary Anyo, baka dumating tayo sa punto na sa korte na lang to kung sino bang tama, yung national government o yung direktiba ng LGUs dyan sa Cebu. Attorney Egon. Una, let me correct you on that. No? Yung national emergency naman, yung September na sinasabi mo, yun lang ang tansya ng gobyerno o ng batas. Maaring ma-extend ba yan? Depende sa situation on the ground. No? Ngunit maaari ding ma-lift na yan kung talaga naman mag-improve at the world and this country and the LGUs can handle the spread of the COVID-19 virus. So hindi ho yan nakapako o nataga sa bato, kumbaga. No? Flexible naman yan. At ang ating Kongreso, ang ating mga executives, mga government executives, alam naman nilang mag-adjust. No? Pangalawa, doon ho sa punto nyo na kung kinakailangan, sa korte na lang kami magkita-kita o kaya ano. Of course, that is correct because under our scheme of things, kung merong hindi pagkakaintindihan, nagkakabangayan, kumbaga nag-uumpugan na yung dalawang posisyon, under the Constitution naman, our checks and balances and the division of powers, ang mag-interpret ngayon kung sino ba ang may poder, yung mga korte. Pero sana ho, huwag na nating paabutin sa ganoon. Kasi iisang gobyerno lang naman kayo Mga local government units, alam ho naman nila na may administrative control and supervision ang national government sa kanila. So, mag-usap na lang kayo, di ba? Pwede namang mag-adjust, magbigay. O kaya hintayin nyo yung next administration, baka sakaling magbago ang kanilang national policy. O kaya yung bagong kongreso, baka bawiin nila yung mga binigay nilang mga kapangyarihan sa national government executives to handle the pandemic. So it might be better for them to just dialogue muna kasi may mga unintended consequences nga ho May mga naiipit, nako-confuse ang ating taong bayan at hindi magandang pangitain na yung mga leaders natin, whether elected or appointed. And mind you, wala ho namang pagkakaiba yung elected saka appointed. They all are public servants and they're supposed to work together for the good of all. So, importante ho na mag-usap-usap sila. Kasi kung hindi naman kasi action nito ng national government,
Imagine a situation where kanya-kanya na naman ang mga city councils, city mayors, provincial governors, provincial boards na depende sa kanilang tingin, maglalabas sila ng mga iba't ibang alituntunin tungkol dito. Di ba yun ang problema natin nung una na nagkakagulo tayo, pumapalpak ang mga responses ng gobyerno kasi hindi unified. So let's not go back to that. It is not good management na kanya-kanya ulit. We urge our political leaders, our government authorities, both local and national, na mag-usap-usap. We need unity of command. We need government action based on the rule of law and science and statistics and expertise para malagpasan natin ito. Huwag tayo bumalik ng sitwasyon na 7,100 islands uli ang Pilipinas. Naalala ko yung binabanggit mo yun, no? Sabi ng League of Provinces, next week magpupulong sila to consider yung decision ng Cebu. So tama yan, kung magkawatak-watak naman tayo, iba-ibang polisiya. Ang aking co-anchor si Bombo Everly, your question to Attorney Egon. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Attorney Cayosa, maidagdag ko na lamang din po dahil kamakailan naglabas din po ng pahayag si DILG Secretary Anyo na magkakasuhan po niya si Cebu Governor po dahil nga po dito sa ilang pagluluwag dito sa face mask. Kung sakali, ano po ba yung maaaring maikaso sa Cebu Governor dahil as of now naninindigan pa rin po ang Cebu Governor sa kanilang pagluluwag, sa kanilang restrictions dahil nga para po sa kanila nakikita po nila yung kung ano talaga yung nangyayari on the ground, Attorney Cayosa. Una, bago ko sabutin yan, Beverly, maganda yung gagawin ng mga League of Governors na mag-usap-usap. But then again, sana hindi ito gamiting venue para open defiance sa national government. Maari kung meron nga silang nakikitang consensus, dalhin ito sa AITF, dalhin ito sa DILG at saka sa Presidente. Baka sakaling mag-reconsider. Ang iniiwasan po natin dito yung open clash among and between authorities. So, going to your question, Beverly, please understand na si Secretary Anyo, hindi naman to away between Secretary Anyo and Governor Gwen Garcia. Si Secretary Anyo, being a secretary, trabaho niyang ipatupad yung umiiral na batas at mga guidelines. Wala rin naman siyang authority by himself to just say, okay, sige dyan sa Cebu, wag na lang kayong sumunod. Kasi yung scope ng guidelines ng AITF, nationwide naman. So, obligasyon niya na ipatupad ito. So, nothing personal, I suppose. Plus, yung no less than the Secretary of Justice, yung, kumbaga, pinaka-abogado at authority ng gobyerno, including local government units in the assessment of law, yung mga opinion, naglabas na ng legal opinion as a department head na nangingibabaw yung AITF dun sa mga ordinansa ng local government units. So, there is also basis for him to say na pwede kami magkaso dito. Na ang tanong, anong kaso? Nabanggit na niya, yung isa sabi niya, maaring anti-graft yan. At maganda ring explain sa ating mga kababayan kasi marami sa kanila, ang tingin nila anti-graft, kailangan magnakaw ka ng pera. Hindi ho. Kung titingnan natin ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, na matagal na ho 1960s pa yan, hindi lang ho pagnanakaw ng pera, yung ayaw pagsunod, yung abuse of authority, yung oppression, yung delay, at marami pang ibang non-monetary ang issue, maging anti-graft. So, maaaring gawin ito. Whether or not he will prosper, it is for the courts to decide. But ang legal effect ko kasi pag ang kinaso sa'yo anti-graft, no government lawyer can represent you. Kasi ang kalaban mo dito, kumbaga, yung estado na. Pangalawa, matindi ho kasi ang penalty. Hindi ho yung pagkabilanggo o multa, kundi maaari kang ma-disqualify perpetually from public office. So sayang din yung mga LGUs na magagaling, LGU leaders, kagaya ni Governor Gwen Garcia na magaling naman, na baka maya-maya dahil na-convict, di ma-disqualify. So, it's not for us to say who will win, but sana huwag nang umabot sa ganito.
Nako, Attorney Egon, maraming salamat po nakapagbigay kayo ng ideya at edukasyon at sa yung kalmadong pagpapaliwanag na yan, magkaroon sana ng pananaw din doon sa ating mga lokal na opisyal at hindi malito yung ating mga kababayan. Marami pong salamat dating National President at Chairman of the Board ng Governor ng IBP at multi-awarded po na Corporate at Litigation Lawyer, Constitutionalist, Attorney Domingo Egon Cayosa. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga din po. Mamaya pa, abangan mga kabombo kay Star Nation, kukuha tayo ng sitwasyon dyan sa National Museum sa lungsod ng Maynila. Eksaktong 2 linggo na lamang. Yung nakikita nyo sa aming background dyan, ayan ay Liwasang Bonifacio. Mamaya yung National Museum naman, kung depo naman sa sitwasyon sa mga oras na to, eksaktong 2 linggo bago ang inaugurasyon ni President-elect Marcos. Bagong balitang yan, mga paalala mo na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, nakapagtala pa ng patuloy na pagtaas daw ng COVID-19 cases ang 11 mga syudad sa National Capital Region NCR nitong mga nagdaang araw. Ayon sa Department of Health o DOH, tinukoy nila yung lungsod na ito kabilang ang lungsod ng Makati, Parañaque, San Juan City, Mandaluyong City, Muntinlupa City, Las Piñas City, Pasig City, lungsod ng Maynila, Quezon City, Marikina at Valenzuela City. Subalit sa kabila ng nitalang tuloy-tuloy daw na pagtaas ng mga bagong kaso na nagkakahawa naman sa COVID-19, natili namang mababa daw ang average daily attack rates na tinatawag at nasa less than 1 case hanggang 3 kaso naman sa bawat 100,000 katao na populasyon sa nabanggit na mga syudad. Kung malalanon na rito ay sinabi rin ng grupo na Okta Research na tumaas ang natatalang bagong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region at tinatayang aabot daw ng 400 hanggang 500 ang bagong kaso naman sa kada araw sa kanilang estimate sa katapusan daw ng buwan ng Hunyo base naman sa kasalukuyang trends daw ng transmission ng COVID-19. Samantala, pinayagan naman na ng Commission on Elections si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na maging substitute nominee ng Komunidad ng Pamilya, Pasyente at Persons with Disabilities o P3PWD Party List sa papasok na 19th Congress. Inanunsyo ni COMELEC Acting Spokesperson Rex Laudianco na pinagtibay na raw ng COMELEC Anbank ang rekomendasyon ng Law Department para sa pagbabago ng mga nominee para sa P3PWD. Ang naturang party list ay nanalo ng isang upuan sa nakalipas na halalan. Ang 5 mga orihinal na papalitan ni Guanzon ay ang 4 pang personalidad ay kinilalang sina Rosalie Garcia, Sherry Belmonte Lim, Donabel Tenorio at Rodolfo Villar Jr. Ang Certificate of Nomination ni Guanzon ay pinirmahan naman ni Tenorio ang siyang tumatayong Secretary General. Kung maalala, si Guanzon ay nagretiro noon lamang Febrero 2 at matapos ngang makumpleto ang 7 taong termino bilang bahagi ng COMELEC. Samantala pa rin sa COMELEC pa rin, binura na ng Commission on Elections ang tinatawag na hard drive na ginamit nitong nakalipas lamang na national at local elections. Isinagawa ang proseso sa bodega ng COMELEC doon sa Santa Rosa, Laguna kung saan nakatago naman ang 3 mga portable drives na backup files ng kanilang mga computers. Laman ng backup files ang serialized ballots at ang tinatawag na SQL dump files na naglalaman ng impormasyon ng mga presinto at mga kandidato, reference files at mga nag-request ng kopya o reprint ng mga balota. Bilang bahagi ng transparency ay naka-online streaming una rito ang proseso at nakita rin ang pagkuha ng portable drive mula naman sa storage area nito at ang pagbura ng mga data gamit ang system ng Smartmatic. Sumaksi rin sa pagbura ng COMELEC ng naturang mga backup files ang ilang partido politikal at citizens arms group. Noon na rito binura ng COMELEC din ang automated election system server at network infrastructure nito
Senado. Doon naman sa kanilang data center, ganun din naman ang mga ballot data base na rin doon sa server naman ng National Printing Office. Sa iba pang mga balita, ikinatuwa ng ilang senador ang paghingi ng tawad ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagpapahintulot nito sa operasyon ng Isabong. Sinabi ni Senate President Vicente Sotto III na maganda at inamin ng Pangulo na ito ay nagkamali sa pagpapahintulot noon na magpatuloy ang Isabong operations. Nagpasalamat si Senator Ronald Bato de la Rosa naman kay Pangulong Duterte para sa pagkilala nito sa bigat ng social costs sa dulot ng Isabong na hindi matutumbasan ng anumang revenue na nakukolekta ng pamahalaan mula rito. Matatandaan na si De La Rosa nga ang nanguna sa pagdinig ng Senado patungkol sa Isabong operations at sa pagkawala pa ng mahigit 30 mga sabungero. Gate ng Senador, bagamat anti-gambling siya, ay ayaw naman niya nga pangunahan ang desisyon ng papasok na administrasyon. Kung sakali naman anyang magdesisyon ang Marcos administration na ipagpatuloy ang Isabong operations, ay handa naman ang Senado na magpasa ng kinakailangang batas para ma-regulate na ito ng maayos at mabawasan na rin ang social cost na dulot ng Isabong. Samantala, una kuha tayo ng follow-up report doon sa pagsuko na rin sa controversial na motorista kung saan nga ay nasagasaan niya ang isang security guard. Ang pamilya nga nito kasama yung mga magulang ay sumuko mismo sa PNP chief. At may mga detalye pa rito si Bombo Annalise Soberano. Itinanggi ng pamilya San Vicente na may malakas silang koneksyon sa Philippine National Police dahilan para magmatigas ang mga ito na isuko ang kanilang anak na nagnagasa ng isang security guard sa Mandaluyong City noong June 5, 2022. Ayon kay Mr. Joel San Vicente, tatay ng suspect na SUV driver na si Jose Antonio, na wala silang malakas na koneksyon sa mga otoridad at hindi nila kilala si PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. Ayon sa nakatatandang San Vicente, kahapon lamang niya nakita at nakausap ng personal ang pinuno ng pambansang pulisya. Sa kabilang dako, wala umano ding intensyon na takasan ng suspect na si Jose Antonio San Vicente ang hit and run incident. Ito ang binigyang diin ng kanilang legal counsel na si Attorney Danny Macalino. Sumuko kasi kahapon kay PNP Chief Lieutenant General Vic Danao ang suspect kasama ang kanyang mga magulang at abogado. Ayon kay Attorney Macalino, nagpanik at hindi alam ang gagawin, kaya tinakbuhan ni Antonio ang insidente. Pakinggan natin ang pahayag ni Attorney Danny Macalino, ang legal counsel ng pamilya San Vicente. Namin ang pamilya ni Anton, yung mga parents niya, at probably siya mismo, they wanted to extend an apology to the victim's family. Pati brothers, pati parents niya. And they are willing to extend any help as possible, as legally possible sa kanila. That is not to condone the incident, no? But they are willing to help the victim and the family. Yan ang obligasyon naman nila yan eh. Samantala, naniniwala naman ang nanay ng suspect na si Missy San Vicente na aksidente ang nangyari at hindi ito intensyong ginawa ng kanyang anak. Nataranta lamang ang kanyang anak kaya nagawa nitong iwan ang biktima. Giit pa ni Missy San Vicente na mabait at responsableng anak si Anton. Hiling ng pamilya na huwag silang husgahan. Pahayag, pakinggan natin ang pahayag ni Missy San Vicente. Hindi ho kami makatulog, hindi kami makakain. Siyempre, anak namin yung involved. Saka nag-viral na di ba? Masisira na yung buhay ng anak ko. For any parent ba, ganun ba gusto nyo sa anak nyo? Mabait yung anak ko. Nagtatrabaho siya, he's a very responsible man. And I think ito, aksidente naman talaga to. Lumaki lang talaga ng lumaki. And I feel so sad kasi
Ano na mangyayari sa future ng anak ko, di ba? Maayos ang anak ko. Sino ba may gusto ng takbuhan yun? Siyempre, naratol na rin siya di ba? Ma'am, bakit po sa PNP nyo pinili yung avenue para Maraming salamat, Bombo Annalise Soberano sa naturang report. Mga karagdagan namang pagbabalita ang LTFRB naghinay-hinay sa pag-aproba ng mga fare hike petition para sa mga jeepneys. Kaugnay niyan may nakalap na balita si Bombo Jovino Galang. Paralan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang lahat ng mga fare hike petitions na inihain sa kanilang opisina ng mga iba't ibang transport group. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra na dumami ang bilang ng mga fare hike petitions na kanilang natanggap dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Paglilinaw nito na hindi sila basta-basta nag-aproba ng mga taas pasahe dahil mayroong epekto ito sa ekonomiya kung saan labis na naapektuhan dito ang mga mananakay. Traditionally kasi, pag may pagtaas sa krudo, ang unang hiling kaagad yung pagtaas ng pamasahe. Sa nakikita po natin dito, kung papayagan po natin yan, offhand lang, offhand. No? Ibig sabihin sa preliminarily, mabibigyan natin lang lunas yung chauffeur at operator, pero matatamaan naman din po yung mas nakakaraming mga mananakay na to our mind is our principal stakeholder. The agency exists because of them. Talagang we really are buying and having to balance these things. However, ang maganda kasi rito sa kasalukuyang administrasyon is meron yung tinatawag na mga interventions na mga programa kung saan pwedeng hindi pwedeng magtaas dahil meron yung mga programa kung saan yung mismong gobyerno, no, through Congress, naglaan ng mga pondo for fuel subsidy and even, as I've said earlier, even for the service contracting program. So ibig sabihin, meron pang ibang purpose other than having to address pandemic, etong kasalukuyang service contracting program nito. Kinumpirma din ito na mapapalawig pa ang service contracting program ng hanggang ilang buwan. Ipag-ugnayan na rin sila sa Department of Energy para talakayin ang maaring gawing tulong para sa mga driver at operators dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina at diesel. But nevertheless, nakita po rin natin na talagang yung continuous at pagtaas ng ating presyo ng crudo. We coordinate with DOE. In fact, we just get in touch with them last night in how we're going to address this in a way. So yun po ang nakikita natin dito. We granted the 1 peso. I don't want to preempt what the board would actually decide on the pending issues kasi nililitis po natin itong, we're still hearing this insofar as the petitions are concerned. It's a delicate balance po. No? So we would like to I would appeal to everybody if ever there would be any movement in the fare, we have to address it sa pangkalahatan. We were able to point out because we need to get in touch with other concerned government agencies, including DTI, DOLE, and NEDA for that matter, kung saan they have said na maingat sa pagtaas ng pamasahe dahil meron pong tinatawag na inflationary impact. Sabihin po dyan, kahit na may konti yung pagtaas, malaki ang at malawak yung epekto sa inflation pagdating dito. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa Senado, nakakuha ng suporta doon ang panukala na magluwag na raw sa paggamit ng face mask, tulad ng ginagawa doon sa direktiba ng ilang opisyal sa lalawigan ng Cebu. May dagdag pang mga detalye at ibang balita si Bombo Dennis Samito. Sinangayon na rin ni Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara ang panukala ng ilang mga local chief executives na magkaroon ng kalayaan ng mga ito na
magpairal ng pulisiya at maging optional na lamang yung paggamit ng face mask sa kanilang mga komunidad, lalo na dun sa mga lugar na kokonti naman ang tao, habang mananatili pa rin ang paghihigpit sa paggamit ng face mask doon sa mga mga crowded areas, lalo na yung mga syudad na marami pa rin naitatalang mga kaso. Maaari man ito doon sa mga pangunahing lungsod na may mga naitatalang karagdagang kaso ng COVID-19 at ng mga sub-variants. Ayon pa kay Angara, dapat ding pakinggan ang pananaw ng mga local officials na nakakaalam ng higit sa kalakaran ng kanilang sariling lugar. Maging ang aspetong pang-ekonomiya ay mainam umano na may kapangyarihan dapat ang LGU sa kanilang nakukolektang buwis at iba pang pamamalakad. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sonny Angara. Most if not all national agencies have rationalization plans to deal or to looking forward to deal with the Mandanas Doctrine, no? Which is an expansion of the tax pie that is due to local governments. So certain services will be no longer spent on by the national government, or will at least be considered maybe concurrent jurisdictions in terms of spending. The national and the local government should be held responsible or accountable for providing these services. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Sonny Angara. At mas dumami naman, Bombo Elmar, yung mga nagnanais na rin ng optional na face mask policy makaraan na ilabas ng IATF nitong nakalipas na araw ang alert level 1 na lamang doon sa 84 na mga probinsya mula sa kabuuan na 121. Kasama na ang highly urbanized cities at independent component cities, habang 161 naman mula sa 758 na bilang ng mga component cities at municipalities. Para naman kay Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion, mas mainam na tanggalin na ng tuluyan yung alert level status at ibang patakaran, yung pairalin para naman magkaroon ng mas maluwag na kalakalan at makakatulong sa pag-angat ng ating ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, eksaktong 2 linggo ay inaugurasyon na ng bagong presidente ng Pilipinas. Madako tayo dyan, malapit sa lugar ng National Museum sa lungsod ng Maynila. Kumusta mga bagong direktiba dyan? Obserbasyon na Bombo Marlina, go ahead. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. Tama ka dyan, 2 linggo na lang mula doon, bago manumpa itong si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa June 30, ay tuloy-tuloy pa rin yung isinasugang paghahanda dito sa National Museum. Kung nakikita ninyo dito sa aking likuran, ay may mga nakatayo na ng mga frame, mga scaffoldings ng mga gagamiting stage para doon nga sa mismong event. At may mga nagpipintura na rin doon sa panlabas na bahagi ng National Museum, bali dito sa mga fence, sa mga gate at sa iba pa. Bali dito, Bombo Elmar, no? Dito mahigpit pa rin yung ipinapatupad na seguridad ng mga kinaukulan. At kaugnay nga niyan, sinabi rin ni PNP Directorate for Operations Chief Philippine Major General Val de Leon na magkapatupad din ng gun ban at border control sa mga lugar kung saan nga isasagawa ang inaugurasyon ng 2 susunod na uupo sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Dito sa Maynila, Bombo Elmar, Bombo Ever, mula June 27 hanggang July 2 para pa rin sa mas pinaigting na seguridad ay ipapatupad yung gun ban. Kabilang na dyan yung full operation, yung deployment at implementation ng mga security measures. Habang mula June 16 hanggang June 21 naman, ipapatupad yung gun ban doon sa Davao Region, kung saan naman gaganapin yung inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte sa June 19 sa San Pedro Square sa Davao City. Kaugnay niyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, pakinggan pa natin yung bahagi na naging paliwanag ni PNP Directorate Police Major General Val de Leon. Sa ngayon, meron lang kaming mga binavalidate sa mga informations. These are raw informations, but be that as it may, nakahanda ang kapulisan at rin ang Armed Forces of the Philippines and other local government units na tumutulong sa peace and order and security cluster para ipatupad yung orderly in the area. We all walks, kinoconsider natin, meron mga
nangyari sa Karatig region. At tinitingnan natin ito, yung ugnayan nito dito sa darating na malaking event. At meron ding mga floating in the air ng mga rallies. We do not discount every information that reaches our office. So, binabato natin ito sa Directorate for Intelligence for further. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni PNP Directorate for Operations Chief Philippine Major General Val de Leon. Balik kaugnay niya ng mga kabomba Marcos Furnicio na abot na sa 6,700 na mga kapulisan ang itatalaga sa inaugurasyon ni President-elect BBM, habang nasa 3,200 naman ang ipapakalat sa oath-taking ni Vice President-elect Sara Duterte. Pero hindi pa kasama dyan, no, yung mga kapulisan o mga kinaukulan na kabilang sa AFP tsaka PCG na sila namang papatupad ng seguridad para doon sa mga border control. Bombo, Elmar, Bombo, Ever. Okay, Bombo, Marlene, napansin ko kanina parang malaking pagbabago din dyan, yung nabanggit mo na pintura, ha, na kulay pula. Dati kasi wala pa yan, ha, di ba, Bombo, Marlene? Yung lugar na yan, yung sa harapan mismo. May mga impormasyon ba kung papayagan pa rin, kung turista ka, ha, papayagan din ba na bumisita sa National Museum o wala na? Bombo, Marlene, anong informasyon dyan? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Bale ito, no, yung paligid mismo ng National Museum pinipinturahan ng mga ito nga yung mga DPWH, pinipinturahan na nila yung paligid ng National Museum. Bale tinatanggal na nila yung mga pumupas na pintura at pinapalitan na nga ng kulay pula. Regarding naman doon sa iyong katanungan kung napayagan pa yung mga turista, dito, hahanapan natin yan ng update, Bombo Elmar. Tignan natin. Kasi sa ngayon, sarado pa yung mismong National Museum, maging yung media ay hindi pa rin pinapayagan. Tignan natin yun mamaya, Bombo Elmar. Bigyan ka tayo ng update. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News. Itinanggi ng Philippine Economic Zone Authority of PIZA ang naging ulat ng Fiscal Incentive Review Board na bigo umano sila sa pagbantay ng pagpasok ng mga actual investments mula nang ipatupad ang tinatawag na Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act o CREATE Law. At sinabi dito ni PIZA Director General Charito Ching Plaza na ang report niya ng FERB ay mali at misleading. Tiwala niya sila na kanilang ginagawang kanilang trabaho na napapalob naman sa batas. Mula daw kasi noong Abril 20 o 2021 at Mayo 2022 ay mayroong 128 mga projects mula naman sa ilalim ng batas. Pero 18 sa mga ito ay 14% sa nasabing proyekto ang nagsimula na ng kanilang commercial operations. Bombo Foreign Exchange Update. Mahina ang piso pa rin kontra dolyar. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay 53 pesos and 27 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 78 centavos. Ang Singaporean dollar naman ay 38 pesos and 21 centavos. Ang euro ay 55 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Riyal, 14 pesos and 19 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bacolod! Number 1! Basta Radyo Bombo! 3 minutos na nakaligada sa daknang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sa nga palatuntunan bombohanay big time adlaw sa nga Webes pet sa 16 sa bulan sa nga Hunyo sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sa nga Webes ika-6 nga bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man nga Western Visayas san ka mga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kagad sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga manginakaw po ang inyong si Bombo Erdin Bayonita. Pupunta kita sa Lasan Wava Media ang atak na sabong nga aga sa dalawang nga sa inyo sa nga dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pungsod sa bangman, mga balita sa batagas nga hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Bacolod Traffic Authority Office nagpanindugan nga nag-duty ang mga traffic enforcers sa nga syudad sa Bacolod. Inang kasunod naman sa nga insidente dira sa may intersection sa nga biya sa Kino Drive kagadaran Lacson sa nga Martes sa nga Uto kuno sa diin ginatiro sa nga gunman ang ining bata sa nga negosyante nga si Jeffrey Kengaseng. Ang pahayag diri sa nga bitaw banwang may naka-duty man dira sa nga Martes. However, why nila nakita ang atong shooting mismo pero nabatian na nila ang lubok. Amon nga pila ka mga reklamo subong sa ngaton nga mga kauturan nila bina sa mga motorista kada way nagawa kitaon nga mga traffic enforcers sa mga dalanon. I-check ta na karon sa report with the Bombo Carla May Defensor. Kasunod sa ning seryes ang shooting incident sa diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Subong nga nagamando na ang Police Regional Office 6 kadapat padalman nga gimbestigaran gid sang mga concerned nga mga police station. Sa iba na pang mga balita lokal, ang pila naman ka transport group diri sa aton sa may Bacolod nagaduso banwa nga pasakaan sang piso ang pamasahe sang mga commuters. Subong may rasang pag-istoryanay with our city officials diri sa Bacolod angot sining ilang hingyo kadungan man sang pagsaka sang presyo sang diesel kag gasolina. Sa iba na pang mga balita lokal, kahapon may nato nalabutan ng ining pahayag sang Philippine Statistics Authority para sa mga nagakuha sang national ID nga dapat ini ang or mayara sang mga sala abidera o kung misspelled ang inyo sa nga pangalan o kung hindi ka mo kontento bala sa ilitrato ninyo dira sa may national ID ay na ang mga changes gapatuman sa PSA sa fourth quarter sa tuig 2022.
So, mga nakaupo dato na karon na si Mr. Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Analyst sa PSA Negros Occidental. Sa mga balita nasyonal, ang pila ka mga mamanidha nagaplano na subong nga magaduso sa hagna sa may Kongreso nga isuspend ang excise tax sa petrolyo. Ilabin na kung magatayuyon na pa ang ining pagsaka sa presyo sa diesel kag gasolina. Incoming Dawla Secretary Bienvenido Laguesma ang paboraman nga dapat pasakaan ang sweldo sa mga mamumugon ilabi na sa mga minimum wage earners. Subong ginapreparahan sa ngaton ng mga otoridad Banwa ang inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Ang pahayag subong sang bata o kon sa utod niya nga si Senator Amy Marcos, hindi man na siya kunoy hindi man siya inang istar sa may Malacanang Palace. Mga kapulisan na Banwa magapatuman sa gun ban para sa inaugurasyon ng President-elect Bongbong Marcos kagasabang man Vice President-elect Sara Duterte. Sa balita international, ang presidente sa Amerika nag-anunsyar na sa bagong package sa mga armas kag ammunition para sa Ukraine. Kasunod naman sa pagistorihanayan nila sa Ukrainian president. Pero ang presidente sa China nagpasalig diri sa ni Russian counterpart Vladimir Putin nga ilang suportahan ang Moscow. Sige, higiban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad. Samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Subong nga todo preparasyon na ang aton ng mga otoridad Banwa para sa inaugurasyon sa ika-17 presidente sang Republika sang Pilipinas. Si Anay Senador Bongbong Marcos, ang bata man ni former President Ferdinand Marcos Sr. Ang Philippine National Police nagpahayag nga sila ang magapatuman sang gun ban kadungan sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos at the same time Vice President-elect Sara Duterte nga magapatigayon naman sa inaugurasyon dito sa may syudad sang Davao. Si Police Major General Valeriano De Leon, ang PNP Director for Operations. Ining gun ban o kon pagdumili sa mga gun holders kag sa mga gun owners nga magdala sang armas sa sang balay, separado man ini siya nga igapatuman. So sa Davao Region, ang gun ban manginepektibo halin subong Hunyo 16 tubtob Hunyo 21. Kay inaugurahan si Vice President-elect Sara Duterte Carpio dito sa may Davao City sa Hunyo 19 sa Domingo na. Subong petsa 16 kita ang gun ban or ang ining inaugurasyon niya pati gayon nun sa Domingo. Ang gun ban para sa inaugurasyon ni Bongbong Marcos ang mag-take effect sa Hunyo 27 tubtob Hulyo 2. Hunyo 27 tubtob sa Hulyo 2 sa Metro Manila lang. Hindi kitaya sa Copadri sa may Negros Occidental and then other parts of Visayas, but dito lang ini sa may Metro Manila. For Duterte Carpio's inauguration, ina ang iga-implementar dito sa may Davao Region. Si Bongbong Marcos ang magasumpa ukon patigayonon ang iyang inaugurasyon sa Hunyo 30. So, ang gun ban is 3 days before the event and 2 days after the event. Kaya gina-clear nila ang mga areas. So, kung mayara sang mga insidente nga magawaranta sang investigation na Banwa, mas mahapos lang para sa mga otoridad.
kay mayara na subong sa ngugot nga pagbantay ilabin na sa sining venue kuan na sa in na dira pag-inaugurahan si Vice President-elect Sara Duterte and then si President-elect Bongbong Marcos. Ang ining rekomendasyon sa PNP Director for Operations was approved by PNP OIC Lieutenant General Vicente Danao Jr. And then, ang PNP, gindula man nila ang kahangawa sang publiko o kung ginpanginwala nila ang mga speculations that the gun ban was due to security threat o kung mayara sang pamahog sa kabuhi sining nasambit ang mga elected officials sa naton. Kundi nga kabahin lamang ini sang preparasyon na sang aton nga mga otoridad. And it was just best for the PNP to stay vigilant kaya hindi ba naton so mapulong ang ining posibleng nga mga matabo sa masunod nga mga inadlaw but ang ginalaw man lang nato na din since more than 30 million na ka mga Pilipino ang nagboto kay Bongbong Marcos and then Mayor Sara Duterte to be our President and Vice President. Halin sa tuig 2022 Hunyo 30 sa ngudto hasta na sa